Trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kon anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. and today with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kung cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayaw ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kung nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets.
likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung di man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang Tig-Ululan. Para Tataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalikit na alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinas pagpalagad sa iyo Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition pang Miyerkules, edisyon sa iyo Platuntunan Petsa 17 sa bulan sa Nobyembre. Kamusta na mga sokay natin, kamusta natin matagbalati, kamusta natin sino yung mga kabombo sa 61 ka mga barangay sa Bacolod, mga sokay natin sa Babano Kasyudad sa Kabugusan sa probinsya. Welcome ta, mga nakatutok na live sa aton sini FB, kag sa aton mga YouTube channel, mga taga-Negros sa Bacolod, times na bayan sa Pilipinas o bayan sa Kalibutan, makita na nila. Bati natin pumalagan sila nga po sa Patuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapon nyo tagsa diri kahapon na Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita, sa aton sini mga nagapaw na mabalita lokal, kapin 150,000 pesos nga balorya sang Shabu ang narecover sa duwag ka mga sospeka sa drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit sa lamang nga ugto sa may Purok Barangay 2, Sunadia, sang Bacolod. Sa aton sini mga nagapaw na mabalita sa palibot ya sang Pungsod, Health Secretary Duque, ginpangunahan ang ginpatigayon nga ceremonial booster shot vaccination sa aton siniya nga mga medical frontliners siningadlaw. Samtang ang Commission on Election ginbasura ang 126 ka mga party list applicant para ko tani iya magpakigbahin sa maabot nga eleksyon sa masunod nga tuig. Kaga sa aton siniya balita gikan sa luwas, mga eskwelahan dito ya sa syudad sang Delhi sa India ginpasira na bangod sa grabe karon nga smog o kon air pollution sa nasambit nga syudad. Sama na mga balita nga aton ni may balita nga aton gapatamod sa nga pong palagad sa iyo Produturan Bombo Report sa afternoon edition. Antes sa aton sa pilapag kamatalakayon na aton na report ni Bombo Gracie no bato ning pagkatiklo sa duwa ka mga suspect sa drug bypass operation na mga launa pasadok sining hapon sa Purok Sigay no barangay 2 sining syudad ya sang Bacolod sinong ni mga suspect kag sining hapon no may isa pa ka bypass operation man sa barangay Belamonte may suspect man nadakpan na kabira pato sang kutsilyo kag armas lutang. Basta ko sa kusubong aton sining mga kapulisan sa paggandak sa mga drug operation. Sa Riau, okay, nawa sang CDO naton, sinong duwa ka mga suspect, kinagradakpan, aring detalye sa pikilyo po sa kay Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, may ngapon, kamin! Yes, Bombo Dennis, mas sobra sa 150,000 pesos nga balor sang legal nga droga nakuha sa duwa ka mga suspektado nga gipatigayon sa CDEU
nga bypass o kung drug bypass operation mo ba Dennis nga nagresulta sa pagkadakop sang duha ka persona nga duha ka mga lalaki mo ba Dennis. So ang kabugaton sang illegal nga droga kung suspected shabu nakuha pa is 23 grams no kag walo tanan ka mga sachet. So Baba Dennis, ang subject gid sa sining bypass operation amo si Frederick Dumalauco, no? Frederick Dumalauco o kung si alias Boyet nag-edad sa 50 anyos kag kaupod niya si Wilfred Langido, no? Wilfred Langido alias Liblib nag-edad sa 26 anyos kag pulsa mga stente sang barangay 2 Baba Dennis. So ginkuhaan ta sang pahayag ang mag-o nga CDEU head nga si Lieutenant Joven Mugato, Bombo Dennis, no? Regarding sa drug bypass operation, according sa iya, masubra or almost 1 week na nga ginamonitor dining subject person kag nadakpan gid sa sining hapon Bombo Dennis. So tuwa ni sila mga puro sila po mga newly identified drug personalities. So ang ilas sa nga background mula gid mi mga SLI ni sila Bombo Dennis. So Bombo Dennis, sumatian ta ang pahayag sang CDEU head nga si Lieutenant Joven Mugato. Almost 1 week man ang panilag naton sini sa iyang surveillance naton nagkanda kita bypass operation kay na mga laon na 27 sang sinilang hapon kag natigayon naton madakop ini si ang mga duha ka suspect si Frederick Dumalauco, si Lansargita alias Boyet kag si Wilfred Langido alias Liblib. Residente ni sila sang Purok Sigay ma'am, Barangay 2 Bacolod City. Kag nakuhaan ni sila sang walo tanan kang pieces ang hit-shelled suspected shabu ma'am with more or less 23 grams. So, approximately ma'am mga ang value niya sini mga 156,400. Background sir sa subject person. Mga kuan sila ma'am, consider natin silang street level individual. Ina sir dako? Yes ma'am. Kagi na dako sir? Wala pa ma'am, wala pa makaagi. Bali first time nila nga dakop. Okay. So ano sir ang kubra hindi nga duwa, especially ang subject person? Wala ma'am. Dira lang gid sa ila ginaarkilahan niya ng balay. Oo. Mostly, sir, di sa nagkakabalik siya? Bali, dira lang sa ilaman mismo Purok, ma'am. May nakadto lang na sa iya para magbakal. May mga pamilya na sila, sir? Oo, ma'am. May ara. Hindi man sa Bacolod. Okay. So, ano, sir, ang ina sa nang reposition ito po? Sa pansubong turnover natin sa police station 2 sa pagkapailan siya sa pagbayular sa Republic Act 9165 ma'am. Yes, Mama Dennis. So, mo to ang information regarding sa bypass operation nga ginpatigayon sa CDEU Bacolod. Kining hapon do may another drug bypass man sa Bilamonte, Bombo Gracelyn, do may dakop tong isa? Yes, Bombo Dennis, ito siya drug bypass, gun bypass. Okay. Bombo Dennis, nga nagresulta man sa pagkakita o na-recoveran ang suspect nga si Steve Baez sang duha ka mga sachets sang suspected shabu nga nagapalor sa 34,000 pesos. So Bombo Dennis, ini si Steve Baez nga nagaedad sang 29 anyos, may kaso ni siya sa ligad pa ng mga tinuig kag ni siya ka tuig nga na preso Dennis sa kaso nga robbery, no? Amo na siya Dennis ang information nga nakuha sa hepe sang police station 4 nga si Police Major Richie Gohe kag may-ari pag ni Bombo Dennis nga kaso nga motor napping, no? Okay, so hindi to yagali drug bypass kung tiga baligya sa pusel, gin bypassa na rekabiran pa sa iya sa duha ka session siya bu. Yes, Bombo Dennis kag isa pagid ka armas pang buno, no? Malaba tong klase sang kutsilyo. Sige, dugangan ta na ko mo Gracelyn. Yes, Dennis, aton ay balon karon ang bilog nga detalye regarding kay Steve Baez nga makabig naman Dennis nga notorious. Okay. Sige. So, ini si Bombo Grayson na ba ito nag-report para tumansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo.
Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa motor Italia sining ginkadang-kadang may bus operation kay nasang hapon sa may Purok Barangay 2 duwan ko nadakpan na 156,000 pesos nga worth sang Cebu ang natigayon niya nga ma-recover. 56 minutos na nakalikas na alas 5 sa hapon di kita may kabanan sa ato sinimayo nga balita. Of course, sa ato sini nga mga nag-enter sa ato sini madamo na nga mga promo. At sa Bombo Radio ko sa FM, to subong aton nga wanto panalo, part 20 promo. Of course, sa mabot nga Lunes makabinan na, Nobyembre 22, bari na ang ginahulat sa mga winners na ton. Ang guaranteed prize winner na ton sa tagbatigayon niya nga promo na sa Grand Draw at sa swerte sa palengke. Promo na ton, nga kanta ka to sa ligang Setyembre 8. Sa Lunes, ang aton nga pila ni sila, 8. 3 ka mga major prize winner, kang 5 ka mga consolation prize winner dito sa Bacolod Negros Dental, ang magabato na sang ila sining padya mga kabinan. So sa mga winners na to na, sa aton sining Grand Draw sa Inan Swerte sa Palengke promo, sa tinikang September 8 mga kabinan. So sa Lunes sa kadto kamode, kainan alas 8 rin na kamode, dala na kamo sa mga requirements, pasmenting aton sining inyo siniyang valid ID, no? Kay last just aga, mag-award na kita, no? Ihatag na natin sa inyo ang inyo sininya mga pamadya. 3 ka mga major prize na ton, kag 5 ka mga consolation prize winner. Of course, ato sininga 3 ka major prize winner, atong first prize winner, si Maria Rona Sambitan, no? Sang Purok Tangkong, Barangay 7, Sunod sa Bacolod. Ang yabatunon sininga premium ba, terrible, 20,000 pesos cash. Yung di negro katulog si Mama Maria, maabot kay Lunes, may 20,000 pesos siya nga pagbatunon. First prize siya, kung major prize winner nato na, first prize. Now, second prize winner nato si Ma'am Helen Palma, sang Purok Pagkidait, Barangay 29, Sunod sa Bacolod, 10,000 pesos man, no? Nga cash nga sinibatunon sa maabot kay Lunes. Kag aton third prize winner si Desiree Bangkilio, sang Barangay Baliwagan, Banwasang San Enrique, nga magabaton sang 5,000 pesos cash sa maabot nga Lunes. Of course, ang aton pagid 5 ka mga consolation prize winner, si Ma'am Agripina Longakit, sang tutong 4, Lonok Street, Barangay Felicia, Sunod sa Bacolod, magabaton sang 2,000 pesos cash. Si Noe Pahilagaw, sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, ilapit lang sa aton, sa Sunod sa Bacolod, magabaton man sa 2,000 pesos cash. Si Mar Moses Hardirico, sang Parauno, Talok, Bago City, Negros Oriental, 2,000 pesos cash matunod niya premyo sa Lunes. Kag si Maria Army Salve Aligin, sang Purok, May Gugmaon, Barangay Panungkoy, Sunod sa Bacolod, 2,000 pesos cash man premyo batonon. Kag ang kalaman natin ng consolation prize winner, si Sheila Ansag, sang Cruising Martisan, Siyudad sang Cadiz ba kalayo ba? Pero sulit man ha. Kaya sa mabot ka Lunes, magabaton siya sang 2,000 pesos cash mga kabinan. So aton nga mga winner nato, nasa nato sa Lunes aton awarding, aton ni winner sa Grand Draw sa aton sining swerte, kung enhance, swerte sa palengke. Promoso sila nato na sa Lunes, alas 10, sing aga, aton sining awarding, aton sining paghatag sa inyo sa cash prizes, pagkailan, alas office hour, alas 8 na kamudi, na dala na inyo sining valid ID na para ma-preparar ta nga daan inyo sining mga mga kinanon para tuloy-tuloy kita sa aton sining awarding mga kabinan. So tiliwata mga winner naton sining sa Inan Suertes Blake natong promo Grand Draw kita na ita sa Lunes na sa pagbaton nyo sa inyo siniya nga mga pamadyo. Of course, ari man po niya aton sining ongoing karon nga promo. Awan to panalo part 20 promo mga kabinan. Sige-sige gapon tuloy-tuloy subong semana ti padayon ko tayo nagapanagtang sa aton sini pa-premyo adlaw-adlaw, no? Pasko adlaw-adlaw, regalo adlaw-adlaw so ato panalo part 20 promo. Ti balaan nyo naman, tiayon nyo naman, tagsa ka adlaw, maginalawag kita nga mga winner, 3 ina sila, tagsa ka winner nagabaton sa padya balor 1,150 pesos, no? 500 pesos cash, kag 650 pesos nga worth sang grocery goods mga kaabinan. Manang mga balor sang padya inabato sa aton winner tag sa kadlaw, paglawag singalan, kuha dayon sang premyo. Hari na,
News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! KBP Golden Dome Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Nobyembre 17, 2021. Napapanood tayo ng live sa Facebook channel at YouTube ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Mga lider sa Kamara na dumalo sa dinner event kagabi ng Pangulong Duterte maring itinanggi sa pilit na pinalulutang na kudita sa liderato ng Kamara. Halos 130 grupo naman na nagnanais lumahok sa 2022 elections bilang party list, tinanggal ng COMELEC. Grupo naman ng mga martial law victims naghain na din ng petisyon para makansila ang COC ni presidential aspirant Bongbong Marcos. Samantala, good news naman ang Pilipinas muli na namang nakatanggap ng karagdagang napakarami ng mga Sinovac vaccines mula China umaabot sa 3.5 million. Ang booster shots naman para sa mga healthcare workers hindi pa kasama ang kanilang mga pamilya at household members. Samantala, itong Novavax COVID-19 vaccines binigyan na rin ng emergency use authorization sa Pilipinas. Mga establishmento namang hindi sumusunod sa pagpapatupad ng minimum public health standards, posibleng mabawian ang business permit ayon yan sa DILG. Samantala may follow-up tayo doon po naman sa police report sa Cavite kung saan tumatakbo sa pagka-vice mayor, pinatay, dilan po naman sa alitan lamang sa parking space. At sa international news, ang US at China naman na pagkasunduan na luwagan ng travel at visa restrictions para sa mga journalists ng dalawang bansa. Sa sports naman, powerhouse team na Brooklyn Nets hindi umubra sa match-up sa Warriors at kay Stephen Curry na may 37 points ang superstar na si Kevin Durant abay inalap. At sa entertainment news, ang pelikulang Pilipino naman nagtala ng kasaysayan sa Film Festival sa Georgia sa kauna-unahang paglahok nito at agad ay nanalo. At live via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka Star Nation, una muna sa balitang politika, nilinaw na rin ni Senator Christopher Bongo na walang kinalaman sa lumutang na balitang kudita sa liderato ng Kamara ang ginanap na get-together kagabi sa Palasyo ng Malacanang kasama ang mahigit 100 mga congressman. Sinabi ng senador na sa ngayon ay presidential candidate ng administrasyon. Ito'y kahilingan mismo daw ng liderato ng Kamara para magpakita ng suporta sa kanila ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Go, siya ay nagagalak at nagpasalamat sa kanilang patuloy na pagtitiwala sa kanila ng Pangulong Duterte. Nangako naman ang senador sa kanila na ipagpapatuloy ang magandang programa ng administrasyon at dadagdagan pa mga programang makakatulong naman sa ating mga mahihirap. Samantala, mga leader naman sa Kamara na dumalo sa dinner event ni Duterte kagabi, mariing itinanggi ang pilit na pinalulutang na kudita sa liderato ng Kamara. May karagdagang detalye si Bombo Dave Vincent Pasi. Mariing itinanggi ng ilang mga malalaking personalidad sa mababang kapulungan ng Kongreso ang lumulutang sa ngayon na umano'y kudeta laban sa House leadership. Sa pagtatanong ng Bombo Radio, inilinaw ni House Deputy Speaker Mikey Romero at House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Michael Aglipay na walang katotohanan ang umano'y kudeta na ikinakasal laban kay Speaker Lord Alan Velasco. Sinabi ito ng dalawang kongresista sa Bombo Radio kasunod na rin ng casual dinner nila sa Malacanang kagabi kasama si Pangulong Rodrigo Duterte at nasa 75 pang mga mambabatas. Sakali mang magkatotoo ang planong kudeta na ito, sinabi ni Aglipay na walang hawak na sapat na numero ang lakas CMD para magtagumpay dito dahil 30 lamang ang kanilang mga miyembro sa Kamara. Hawak pa rin aniya kasi ni Speaker Velasco ang suporta ng mga lider at maging ng mga miyembro ng iba't ibang partido sa Kamara katulad na lamang ng NUP, NP, PDP Laban, NPC at maging ng Visayan Bloc. Galing din sa kanila yung info na yan eh. Actually, yung una ko lang na text during the entire Monday was to unseat the speaker, which I think galing din sa kanila. Ang concern lang naman nila si Majority Leader Romualdez para hindi namin galawin, papalabasin nila, gagalawin nila si speaker. Diba? Kaya wag kaming mag-attempt. Kasi they're only 30, we're 200.
Hindi ko alam kung kaya nilang assist si speaker. Kasi kagabi nga, 100 na kami doon eh. Yung iba hindi naman maka-attend dahil tandaan natin na nagka-finalize lang ng invitation is 5 o'clock PM Monday ng list. So you have to be there in Malacanang in 24 hours. With the very limited flights from Visayas and Mindanao, hindi kakayanin. So, hindi ko alam. Alam mo naman yan, hindi ko alam kung kaya nila mag-unseat. They need 155. Samantala, sa isang pulong balitaan, sinabi naman ni Aglipay na posibleng sinisisi ni Pangulong Duterte si House Majority Leader Martin Romualdez na siyang presidente ng Lakas CMD sa naging desisyon naman ni Presidential Daughter Davao City Mayor Sara Duterte Carpio hinggil sa halalan sa susunod na taon. Ito niyo naman yung speech ni Presidente doon kay kay Banat Bay na he blames Lakas for the tandem of kung sinong katandem ni Ma'am Sara, and the president was hoping until the last week, for the last 1 year and a half na si Ma'am Sara will run for president. That's his only wish. Piniblame na yung camp ng Lakas for the I don't know, for that end outcome na nangyari ngayon na si Ma'am Sara is for Vice President. Pero kung babalikan naman ang panayam ng isang vlogger kay Pangulong Duterte ay wala naman itong binanggit kontra kay Romualdez. Sinabi naman ni Aglipay na walang ibinabang direktiba ang Malacanang para tanggalan ng posisyon si House Majority Leader Martin Romualdez sa mababang kapulungan ng Kongreso. Kahapon ay mariing itinanggi na nga ni Romualdez ang aligasyon na may binuburo siyang ouster plot laban sa House leadership. Mas nakatutok kasi aniya sa ngayon ang kanyang atensyon sa mga trabahong nakabinbin pa sa mababang kapulungan ng Kongreso. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Kaugnay riyan, pumalag naman si House Majority Leader Martin Romualdez sa paratang na mismo sa Lakas CMD mismo nang galing ang palutang hinggil sa umano'y pagkudita laban kay Speaker Lord Alan Velasco. Sinabi ito ni Romualdez matapos na sabihin naman ni Diwa Party List Representative Michael Aglipay sa isang pulong balitaan kaninang tanghali na posibleng ang Lakas CMD ang pasimuno sa pagpapakalat na may ikinakasang kudita laban sa House leadership. Si Romualdez ang presidente ng Lakas CMD na siyang bagong partido naman ni Presidential Daughter at Davao City Mayor Sara Duterte. Iginiit ni Romualdez na walang basihan ang aligasyon ni Aglipay, sabay giit na nauna na niyang pahayag na hindi sa kanilang panig nagmula ang sinasabing pagpapatalsik kay Velasco. Kasabay nito ay iaapila din ang opisyal sa lahat na itigil na ang paninira sa politika at sa halip ay tutukan na lamang ang pagpasa sa 2022 national budget na makakatulong ng husto sa pagbangon ng ekonomiya mula sa epekto ng pandemya. Nawa ay pakinggan din anya ng kanilang mga kritiko ang apila mismo ni Mayor Sara na magkaisa lalo na sa mga sumusuporta rin sa kanyang ama na si Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala naman, humingi ng suporta ang Pangulong Rodrigo Duterte sa mga congressman na dumalo kagabi sa hapunan doon sa Malacanang. Nasuportahan din daw ang kanyang anak at itong si Mayor Sara at itong ginitin na rin ang si Senador Bongo para sa lalansunod na taon. Sinabi naman ito ni House Committee on Good Government and Public Accountability ng chairman na si Congressman Michael Aglipay na dumalo rin sa naturang dinner kagabi. Si Duterte Carpio ay tatakbo nga sa pagka-vice-presidente habang si Senador Go naman ay presidential candidate. Ayon sa mga babatas ay may komunikasyon ng palasyo sa opisina ni House Speaker Lord Alan Velasco para imbitahan ang mga congressman sa isang dinner sa Malacanang. Sa kanyang tansya nga ay mga 100 ang pumunta sa turang dinner at 5 lamang mula sa listahan ng mga imbitado ang hindi nakapunta. Yung mga congressman dumalo sa dinner ay mula pa raw nga sa iba't ibang mga partido politika. Samantala naman, umaabot sa halos 130 grupo ang nagnanais na lumuhok sa 2022 elections bilang party list ang itinanggal ng Commission on Election. Alamin ang dahilan mula kay Bombo Gerald Ulep. Tinanggal na ng Commission on Elections ang halos 130 party list group
na nagnais lumahok sa halalan sa susunod na taon. Sa Twitter post ni COMELEC Commissioner Rowena Guanzon, kabuuang 126 na aplikasyon ang kanilang tinanggal sa listahan mula sa 270 grupo na naghain ng Certificate of Nomination and Acceptance ng buwan ng Oktubre. Sa ngayon, kailangan pa raw ng poll body na maglabas ng listahan ng mga grupong natanggal bago naman ang pag-imprenta ng balota sa buwan ng Disyembre. Kung maalala kadahalalan ay kasali ang party list groups sa botohan na magkakaroon naman ng upuan sa House of Representatives. Samantala naghain kanina lamang ang grupo ng mga biktima ng martial law ng disqualification case laban kay presidential aspirant Bongbong Marcos sa COMELEC. Inihain ito ni Bonifacio Ilagan, dating mambabatas na si Satur Ocampo at ilang biktima ng batas militar noong panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ayon sa mga petitioners, hindi raw dapat payagan ng COMELEC na tumakbo si Marcos dahil sa kanyang conviction sa paglabag sa Internal Revenue Code na siyang basehana para sa penalty at perpetual disqualification sa paghawak ng public office. Nakalagay sa petisyon ang desisyon noong 1995 ng Korte sa Quezon City na convicted si Marcos dahil sa hindi paghain ng kanyang income tax return mula 1982 hanggang 1984. Pero base naman sa ruling ng Court of Appeals nang iakyat ito ng kampo ni Marcos sa Appellate Court ay pinagmulta na lamang ang nakababatang Marcos at tinanggal ang parusang pagkakakulong. Wala pang pahayag ang kampo ni Marcos sa naturang issue. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, good news din sa marami na namang mga bakuna. Nasa 3.5 million na mga Sinovac na nabili po ng gobyerno mula sa Beijing, China ang panibagong dumating sa Pilipinas nitong araw. Dumating ang kargamento kaninang umaga sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA sakay ng Philippine Airlines Flight PR361. Sa ngayon, ang Pilipinas ay nakapagtala na ng fully vaccinated na humigit kumulang 31.8 million katao sa 109 milyong populasyon nito. Nakatakdang pumasok na rin sa bagong phase sa Miyerkules o nitong araw ang National COVID-19 Vaccination Drive sa bansa kung saan inlunsad na nga kanina yung mga pagsasagawa ng booster shots para naman sa ating mga healthcare workers. Inaprubahan na rin ng regulator ng gamot ang hindi bababa sa 4 na branch ng bakuna para sa paggamit naman ng mga booster shots. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Nasa ikapitong pagkakataon ng pinakamaraming mga nasawi sa Pilipinas ang inilabas ngayon ng Department of Health. Umaabot sa 309 dahil sa COVID-19 ang mga bagong nadagdag sa pagtatala ng agad na mga nagpaliwanag dito. Ang Department of Health nasa 309 na mga bagong nasawi. Ang 18 lamang sa mga ito ay nitong buwan ng Nobyembre. Habang karamihan o nasa 61% naman ng mga pumanaw ay nangyari noong buwan ng Oktubre dahil sa pagkakaantala sa backlog ng encoding ng impormasyon sa COVID. Kaya ang death toll dahil nga dito sa COVID-19 ay umaabot na sa 46,117. Samantala, ang mga bagong nadagdag naman na nahawa sa virus sa bansa ay pumapalo sa 1,190. Nasa isang linggo na rin na mababa pa sa 2,000 ang mga naitatala ng mga bagong kinapitan ng COVID-19 sa Pilipinas. Sa kabuuan ng mga COVID-19 cases mula noong nakalipas na taon ay umabot na sa 2,820,494. Mayroon na mga naitalang maraming gumaling ngayon na umaabot sa 2,759. Subalit, yung mga nakarecover sa naturang sakit ay umaabot na rin po sa 2.7 million mahigit. Sa kabilang dako naman, mayroon lamang isang laboratorio ang hindi nakapagsumiti ng datos sa COVID-19 Document Repository System ng Department of Health. Samantala naman, pinapayuhan itong ating mga fully vaccinated pregnant healthcare workers na piliin ang homologous na tinatawag na booster vaccination o yung pagbabakuna ng parehong brand ng COVID-19 vaccines para sa kanilang booster shots. Ang infectious diseases expert Dr. Ana Ong Lim, bagamat wala ito nakikitang problema sa pagbabakuna ng mga buntis ng booster shots, payo ng health expert na piliin yung kaparehas homologous vaccination.
para mapababa ang tsansa na makaranas ng anumang adverse reaction. Pinayuhan din ni Dr. Ong Lim ang publiko na sumunod sa guidelines at huwag tumanggap ng booster shots sa loob ng 6 na buwan matapos makumpleto ang tinatawag na primary dose series. Ngayong sinimula na ang pagbabakuna ng booster dose sa mga fully vaccinated na mga healthcare workers sa bansa. Isusunod naman ang mga senior citizens at yung tinatawag na mga immunocompromised individuals. Kaugnay pa riyan ang booster shots naman para sa mga healthcare workers, hindi pa kasama dyan ang kanilang mga pamilya at household members. May paglilinaw dyan ang Department of Health. May karagdagang detalye si Bombo Jane Bunal. Ngayong sinimulan at nagpapatuloy ang COVID-19 vaccine booster program ng Department of Health, nilinaw ng kagawaran na hindi ba kasama ang mga relatives at household members ng mga health workers sa booster shots. Nilinaw ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pinagbabawal muna nila ito dahil nakasaad sa Emergency Use Authorization ng Food and Drug Administration na tanging ang mga frontline healthcare workers, senior citizen at people with comorbidities lang ang maaring turukan ng booster shots. Sa ilalim ng sistema ng pagbibigay prioridad sa bakuna ng bansa, ang mga household members ng mga manggagawa sa pangangalagang pangkalusugan ay bahagi ng pinalawig na klasifikasyon ng A1 o ang pangunahing prioridad para sa mga doses ng bakuna. For phase 1 of the implementation, since the Emergency Use Authority for the booster function of vaccines has been issued by the Food and Drug Administration, we will be commencing the administration of boosters and additional doses to workers in the frontline health services first, followed by senior citizens, then by individuals with comorbidities. Phase 2 of the implementation will expand to booster vaccination of other eligible groups consistent with the booster vaccination strategy endorsed by the WHO Strategic Advisory Group of Experts on Immunization and the Health Technology Assessment Council. Nauna nang tiniyak ng kagawaran na maaaring mamili ang mga health workers ng gustong COVID-19 vaccine booster shots na Pfizer, Moderna, Sinovac at AstraZeneca. Ngunit nilinaw naman ito na depende pa rin ito sa availability sa mga vaccination site base na rin sa interim guidelines ng ahensya. Ang mga health workers ay pwede rin magpa-booster shot ng Pfizer, Moderna, Sinovac, AstraZeneca at Gamaleya matapos mabakunahan sa loob ng 6 na buwan. 3 buwan lang naman ang kailangan bago pwedeng magpabakuna ng single-dose Johnson. This shows the recommended boosting strategy for each primary vaccination. Healthcare workers may choose to receive the same brand as their primary series or the homologous booster or another brand, the heterologous booster, either AstraZeneca, Pfizer, or Moderna COVID-19 vaccines. Healthcare workers given primary vaccination with Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna, and Gamaleya will be given booster doses at least 6 months after the last dose. If you were given a Janssen vaccine, the interval booster is at least 3 months after the 1-dose primary series of Janssen. As a homologous booster dose, individuals given Sinovac COVID-19 primary series may be given a Sinovac vaccine as a booster dose. Individuals given AstraZeneca primary series may be given an AstraZeneca vaccine booster dose. However, based on the Food and Drug Administration Emergency Use Authority, vector-based vaccines such as AstraZeneca vaccines are recommended to be boosted with a different vaccine platform due to the theoretical possibility of pre-existing immunity attenuating or weakening the immune response on the 2nd or the 3rd dose. Individuals given the Pfizer primary series may be given a Pfizer vaccine booster dose, and individuals given the Moderna primary series may be given a Moderna vaccine booster dose. Homologous boosting strategy is not yet implemented for those who received Gamaleya and Janssen COVID-19 vaccines. If a heterologous booster dose is preferred, individuals given Sinovac for their primary series may opt to receive AstraZeneca, Pfizer, or Moderna vaccines. Individuals given AstraZeneca for their primary series may opt to receive
Pfizer or Moderna. Individuals given Pfizer for their primary series may opt to receive AstraZeneca or Moderna. Individuals given Moderna for their primary series may opt to receive AstraZeneca or Pfizer. Individuals given Gamaleya for their primary series will receive either AstraZeneca, Pfizer, or Moderna. And individuals given Janssen for their primary series will receive either AstraZeneca, Pfizer, or Moderna. At this time, the emergency use authority released by the Food and Drug Administration does not include heterologous booster vaccination using the Sinovac vaccine. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Join Buda nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala naman, aprobado na rin ng Philippine Food and Drug Administration FDA ang emergency use authorization ng Covovax sa COVID-19 vaccines na gawa ng US-based biotechnology firm na Novavax. Ito na ang pangsyam na bakuna laban sa COVID-19 na nagarantiyahan ng emergency use dito sa Pilipinas. Ayon kay FDA Director General na si Yusek Eric Domingo, nasa 3 hanggang 4 na linggo ang interval ng una at ikalawang doses ng turang bakuna na aprobadong iturok para sa mga adult population edad 18 pataas. Meron itong efficacy rate daw na 89.7% at napaulat din na very mild lamang ang adverse reaction mula sa naturang bagong bakuna. Ayon pa kay Yusek Domingo, isang bagong klase ng bakuna ang Covovax vaccine na protein-based na tinatawag na isang conventional approach na gumagamit ng isang purified pieces ng virus para makabuo ng immune response. Sa iba pang mga balita, mga establishmentong hindi sumusunod sa pagpapatupad ng minimum public health standards abay posibleng mabawian ng business permit ayon sa DILG. May karagdagang detalye si Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Elmar, binalaan ng Department of Interior and Local Government o DILG ang mga malls at iba pang establishmentong bigong magpatupad ng minimum public health standards. Sinabi ni DILG spokesman Undersecretary Jonathan Malaya na mababawian ng 10% operational capacity ang mga establishmentong binigyan ng safety seal. Subalit, hindi naman naghihigpit sa pagpapatupad ng minimum public health standards. Ayon kay Malaya, kapag paulit-ulit ang magiging paglabag, DILG na mismo ang magre-rekomenda na bawian ng business permit ang establishmento. Kaya hinihingi ni Malaya ang kooperasyon ng publiko na agad magbigay alam sa may-ari ng establishmento ang kanilang mga paglabag para maiwasto o kaya ay sumbong sa mga kinaukulan. Dadagpan ni Malaya, dapat sa entrance pa lamang ay tanongin na kung saan partikular na lugar sa loob ng mall pupunta ang customer at ang pagsinabing sa restaurant o magda-dine-in ay hilingan o hingan ng vaccination card ang customer. Na ito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Yusek Malaya. In fact, napakarami pong reports na nakakarating ngayon sa DILG. For example po, yung naging prosesyon sa Tondo, no? Na maliwanag po ang ating mga polisiya na outdoor religious gatherings ay pinapayagan po, ngunit hanggang 70% lamang at kailangan po merong minimum public health standards at all times. At sa mga establishments naman po ay kailangan sumunod po tayo dun sa 50% indoor capacity at kailangan po fully vaccinated, no, ang lahat ng mga nagda-dine-in dito at lahat ng mga empleyado ay vaccinated din. Ang DILG po sa pamamagitan ni Secretary Eduardo Año ay nagbibigay ng babala or warning sa lahat ng mga business establishments na hindi sumusunod sa mga minimum public health standards at hindi nagre-require ng mga vaccination card bago makapasok sa mga establishments. At sa mga establishmento pong mapapanood na yung hindi sumusunod sa mga pulisiyang ito ay pwede pong ma-revoke ang kanilang safety seal, no? Pag na-revoke po ang safety seal na ibinigay sa inyo ng issuing authority, ay mawawala po yung inyong additional 10% additional capacity, operational capacity. At kung meron pong tinatawag na repeated violations, ay ang DILG na po mismo ang magre-rekomenda ng suspensyon ng inyong business permit. Ang bahagi ng babala
ni Yusek Malaya ng DILG sa mga pasaway na may-ari or operators ng mga malls at iba pang business establishments. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basa Radyo. Bombo Raymond, itong sinasabi mo mga pasaway ng mga tindahan o kaya naman ay mga malls, restaurant, kailangan dito ng malaking tulong ng mga customers mismo, ano? Sila yung makakaalam kung hindi sumusunod ito sa mga patakaran ng ating pamahalaan na Bombo Raymond. Oo. Diba? Dapat yan talaga, Bombo Elmar, yung tayo, mga customer mismo, ay maging, kumbaga, mapagbantay, vigilant kung talagang pinapairal nga ng lalo ng mga malls dahil napakaraming pumapasok dyan. So, dapat talaga, pwede mo sigurong pagsabihan, sitahin yung gwardya ng halimbawa ng restaurant kung hindi ka man lang hihingan ng vax card, yung vaccination card, Bombo Elmar, para malay mo, ikaw, kampante, vaccinated ka, kakain ka, mag-dine-in, yung mga kasalo mo, kahalubilo mo pala sa loob ng dine-in restaurant, nakalusot, na hindi pala bakunado. So talagang ikaw mismo ay magpuprotekta sa sarili mo, Bombo Elmar. Lalo na may mga lugar, di ba, na walang mga marshals sa Bombo Raymond. Yung malalaki, syempre, walang problema. May mga marshals lang tagabantay. Pero marami rin kasi hindi na nag-hire pa ng mga marshals sa Bombo Raymond. Kasi dagdag pa pasweldo yan, dagdag pa rin doon sa kanilang pasadin ng mga establishmento, Bombo Raymond. Saka gusto nila, kumbaga, makahabol, kumita, regardless kung yung kanilang customer, Bombo Elmar, ay bakunado o hindi. Kaya hindi na rin siguro sila nanita, dahil baka yung pumapasok na mag-dine-in, hindi bakunado. So, mawawalan din sila ng customer, ng kita, Bombo Elmar. Okay, balikan ko itong report mo kanina, Bombo Raymond, sa Malaki ng umaga, tanghali. Usapin dyan sa padiner kagabi ng Pangulong Duterte, usapin ng kudita sa Malacanang, sinasabi na yung kudita laban sa House Speaker. Pero nakapagtataka din dito, ang House Speaker ay nasa Malacanang, Bombo Raymond. Saka majority ng, kumbaga, kalyado, nandoon. Sabi nga, nasa mahigit o more or less 100 na congressmen yung dumalo at puro kalyado. So tapos ang pinapalutang o sinasabi nga sa mga report, yung grupo ni House Majority Leader Martin Romualdez ng Lakas CMD ang magkukudeta di umano, bagi na tinanggi naman ng House Majority Floor Leader. So, tingnan natin kung kaninong laro ito dahil ngayon ay palaruan ng politika, Bombo Elmar. So far, wala naman kasi maging si... Parang binubulabog, bulabog. Kung nito, bulabugin mo yung kung may mga palabas na mga Bombo Raymond, gimmick ha. Oo, kanina nga sa binasa nyo na report, Bombo Elmar, kasama doon si Senator Christopher Bongo, ang pambato ng administrasyon sa pagka-presidente. Ang sabi lang naman niya ay pumunta roon para makikain, kumbaga makipagkumustahan, magpahayag ng suporta sa kanila ni Pangulong Duterte, itong mga congressman, at siya naman at si Pangulong Duterte ay hiningi yung kanilang suporta, lalo na kay Senator Go at sa kanya natatakbo sa pagkasenador at siya naman in return ay nangako na magpapatuloy yung nasimulan ng Duterte administration. So ganoon naman, wala namang pagbanggit ang senador ng issue ng kudeta sa House leadership, Bombo Elmar. At sa pagkakalam natin, kung magkakaiba man yung mga partido dyan, bilang sa alyansa, Bombo Raymond, katulad dyan, iba-iba pa mga partido pala yung nandun kagabi. Yung mga miyembro ng super majority sa Kamara, Bombo Elmar, yung kumbaga sa panahon talaga ng biyaya, marami silang magkampi-kampihan. Kapag tingnan natin, dahil papalapit ng eleksyon, hindi natin alam, yung mga nandun kagabi na mga kongresista, by next year, kalyado pa. Ganun naman yan, talunan na yan. Usually, pag snowball, kapag kayo kanilang kandidato, medyo alanganin, talon na naman sa kabila na medyo mas may chance sa Bombo Elmar. Parang nagpalit lang ng kapute. Tama yan. Tsaka sa politika, ang paborito nilang prutas, balimbing talaga. Iba-iba. Parang dito nga sa atin, Bombo Elmar, wala na yata nasusunod na party loyalty dahil pagkatapos ng eleksyon, parang nagpalit lang jacket. Dilaw ngayon, mamaya kinabukasan, pag nanalo na, either pula, pink,
blue, iba na yung jacket, iba na yung partido, Bombo Elmar. Binabanggit mo itong iba't ibang mga kulay ha. Tinanggap na ngayong hapon ni Mayor Sara Duterte ang nomination sa kanya bilang chairman ng Lakas CMD. Dahil sa pagkakalam natin, si Senator Bong Revilla ang leader ng Lakas CMD. So ang sinusulong ni Mayor Sara ay BBM Sara. Ibang gusto ng Pangulong Duterte. So baka lalo siya dito siya initya rito, Bong Raymond. Tama ka dyan dahil kumbaga ang lumalabas ngayon na pinaka-highest to be na kahit na opisyal ng Lakas CMD ay si Vice Presidential Candidate Inday Sara Duterte. So ang chairman, kinuha niya yung posisyon ni Senador Bong Revilla Jr. Ang presidente pa rin naman ay si House Majority Leader Martin Romualdez Bombo Elmar. So siya na yung magiging chairman, Bombo Elmar, dahil siya yung vice president candidate. At si Senator Bongbong Marcos naman ay hindi naman siya nanumpa doon sa Lakas CMD. So Partido Federalismo ng Pilipinas pa rin yung kanyang partido, Bombo Elmar. So talagang labo-labo, ano? At buti ko na makalimutan yung tanong mo na isa na baka lalong magalit, mairita ang Pangulo dito. Posible dahil yun nga, ang gusto talaga ni Pangulo Duterte ay tumakbo si Inday Sara sa pagka-presidente, hindi bise lang. Yun yung gusto niya. Pero for whatever reason, ay hindi nga sinunod ng kanyang anak. At we don't know kung tama yung mga spekulasyon na ayaw lang niya makatandem o makasama sa, kumbaga, sa pagtakbo si Senador Christopher Bongo for whatever reason, iniwasan niya. Hindi natin masabi, Bombo Elmar. Kaya may ibang kumpas ngayon si Pangulong Duterte dahil siyempre yung partido niya at yung kanyang administrasyon kaya ayaw din niya na parang by after election ay burado na o mawawalan sila ng puwersa, Bombo Elmar. Sige, abang pa tayo sa susunod ng kabanata. Maraming salamat, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Elmar, dahil habang papalapit, talagang ito yung abangan na top story natin ng ating mga kabayan. Lalo na dahil ito yung tinagurian na greatest show on earth, lalo na sa Pilipinas, yung panahon ng eleksyon. Back to you, Bombo Elmar, Bombo Ever. Samantala naman sa ibang usapin, nakatakdang isyuhan din ng Shokus Order ng Department of Interior and Local Government o DILG itong mga local government units single naman sa upasapin ng mga nasayang na mga COVID-19 vaccines. Kasunod nito ng nilalayong target na mabakunahan ang nasa 1 milyon hanggang 1.5 million individual kada araw para maabot ang tinatawag na herd immunity ngayong taon. Paglino naman itong DILG na sa ngayon ay binavalidate na nila yung mga report mula sa mga National Net Vaccine Operations Center at posibleng isyuhan din ng Shokus Order ang mga concerned local government units sa oras na aprobahan ito ni DILG Secretary Eduardo Año. Binigyan din naman ni Yusek Jonathan Malay, ang tagapagsalita ng DILG. Kailangan pang mag-hire ng mas marami pang mga encoders para sa vaccination line encoding na isumiti sa DICT at Department of Health para magkaroon ng steady na pagtataas ng vaccination rate sa bansa. Para matugunan ang turang usapin, nagbukas na rin ang Department of Labor ng internship program para sa hiring ng karagdagang encoders at masolusyonan ang problema sa mga backlogs. Sa iba pang mga balita, inaasahang darating na sa Pilipinas ang supply ng unang batch ng anti-COVID-19 drug na Molnupiravir simula bukas o Nobyembre 18. Ito ang pagkumpirma ng Fabrico Life Sciences ngayong araw na napiling magpamahagi ng naturang gamot sa Pilipinas, habang ang RightMed Philippines naman ang naatasan na mag-distribute ng Molnupiravir sa Molnupiravir sa mga ospital, medical institutions at treatment sites. Sa kasalukuyan, ang Molnupiravir ay available na gamitin ng mga ospital na nabigyan na ng Compassionate Special Permit ng Food and Drug Administration. Kaugnay pa riyan at batay na rin nga sa lumabas na resulta ng clinical trials sa Molnupiravir, lumalabas ayon sa Fabrico na binabawasan nito ng hanggang 50% ang risk o panganib na maospital o mamatay ang isang pasyente na mayroong mild at moderate COVID-19 na nabigyan ng 5-day treatment regimen. Saad pa ng Fabrico na inaasahang aprubahan din ng FDA sa Pilipinas ang aplikasyon para sa emergency use authorization ng Molnupiravir sa mga susunod na linggo. Kamakailan lamang nang nabigyan na ng emergency use authorization ang Molnupiravir bilang COVID-19 drug sa United Kingdom.
Ang naturang health news edit po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure SIM glucan. Samantala pa rin, nasa 4% lamang ang positivity rate, ang bilang ng mga nagpositibo naman sa coronavirus sa Pilipinas. Ang dito sa Octa Research Group, napasok ito sa benchmark ng World Health Organization o WHO. Bagamat mas mataas ito kumpara sa 3.2% positivity rate na nitala naman ng Department of Health nitong Martes na nakalipas, kung saan pumalo lamang sa 849 ang bagong nadagdag na COVID-19 cases sa loob ng isang araw na pinakamababa mula pa ng December 28 ng nakalipas na taon. Nangalugan niya ito ang dito kay Octa Fellow Dr. Guido David na sapat ang COVID-19 testing sa ngayon at patuloy na nakikita na bumababa naman ang bilang ng mga nagpopositibo sa sakit. Maliban pa rito, bumaba naman ng 7-day average ng Pilipinas hanggang 1,809 o mula sa 2,000 na may 1-week growth rate na negative 10%. Nasa 0.42 naman na reproduction number o bilang ng nahawa ng COVID-19 sa buong bansa. Payo pa ni Dr. David sa publiko, patuloy lamang sumunod po sa minimum public health standards upang patuloy po tayo sa makaranas ng pagbaba po ng mga COVID-19 cases. Samantala, inaprubahan na ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang gradual na pagbabalik ng limitadong face-to-face classes para sa lahat ng degree program sa kolehiyo sa mga lugar na nasa ilalim ng alert level system. Batay sa inilabas na IATF Resolution 148G, sa Phase 1 implementation simula sa darating na December ay maaaring magsumite ng aplikasyon ng lahat ng higher education institutions sa mga lugar na nakasailalim sa Alert Level 2. Samantala, sisimulan naman ng Phase 2 implementation ng face-to-face classes sa Enero ng taong 2022 kung saan maaari namang mag-apply ang lahat ng higher education institutions sa mga lugar na nasa Alert Level 3. Sa naturang resolution, paalala ng IATF ang patuloy na pagpapairal ng mga hakbang at restriksyon para mapabagal ang surge ng mga kaso ng COVID-19. Gayon din para mapigilan ang lalong pagkalat mga variants, gayon din ang para mabigyan ng sapat na panahon para makabangon ang health system ng bansa at upang maprotektahan na rin ang mas nakakarami laban sa virus. Nauna nang nag-issue ang CHED at ng Department of Health ng isang Joint Memorandum Circular number 2021-001 o ang guidelines para sa gradual na muling pagbubukas ng mga campuses sa higher educational institutions para magsagawa ng limited face-to-face classes sa gitna pa rin yan ng COVID-19 pandemic. Samantala, madako muna tayo sa Senado. Itong nakakulong doon na dalawang opisyal ng kumpanyang Farmale. May mga abogado na kabilang sa abogado daw ay naging opisyal din dyan sa Malacanang. May follow-up si Bombo Dennis Samito. Nadagdagan pa ang issue ngayong kinasasangkutan ng Farmale executives na nakakulong ngayon sa Senado matapos ma-contempt dahil sa hindi pakikipagtulungan sa mga kinakailangan dokumento na dapat isinumitin nila dito sa mga senador. Yan ay makaraang sabihin ni Mohit at Twinkle Dargani ng Farmale Pharmaceutical Corporation na may 4 silang abogadong kakatawan sa kanila sa mga susunod na hearing. Pero hindi yan ang kontrobersyal, Bombo Elmar. Pero itong abogado kasi na kakatawan sa kanila ay dumalaw dito sa Senado. At ang issue dito, nagbago-bago yung kanyang pagpapakilala at ito ay tinukoy ng Senate Sergeant at Arms na isang attorney Daryl Richie Valles. Una nga dyan ay hindi nito inamin na dati siyang director ng Office of the Special Assistant to the President. Pero dun sa ikalawang pag-usisa sa kanya ng mga kinatawan ng Senate Sergeant at Arms, napaamin na ito. Nagbago na yung kanyang statement at sinabi niya na dati nga siyang nagtrabaho sa naturang tanggapan. Nagtataka tuloy itong si Senator Richard Gordon, ang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, kung bakit kailangan pa na magkunwari o kaya daw ay itanggi pa itong si Valles na dati siyang nagtrabaho sa Office of the President. Anya, ang pagtatangka na itago pa ang naturang impormasyon ay tila nagdulot patuloy ng mga pagdududa. Maliban kay Valles sa Bombo Elmar, kinuha rin ng magkapatid na Dargani ang iba pang abogado, partikular na itong sina Attorney Don Capunan at Dimitri Felix. May isa pa silang sinasabing makakasama doon sa grupo ng mga abogado pero hindi pa tinukoy muna dahil sa ilang konsiderasyon. Nabatid naman na sumulat na ang dalawa kay Senator Gordon
at hinihiling na ibigay yung kanilang pasaporte, cellphone at iba pang mahalagang kagamitan na pansamantalang kinuha muna sa kanila ng USAA o ng Office of Senate Sergeant at Arms at habang sila ay nananatili dito sa pagkakakustudiya. Pakiusap nga nitong mga Dargani, Bombo, Elmar ay dalhin muna o ibigay muna doon sa kanilang nanay ang naturang mga dokumento at personal na kagamitan dahil yun ay personal naman daw at karapatan nila na manatili sa kanilang kalagayan o kustudiya yung naturang mga ari-arian kasama na yung mga cellphone at may mga iniingatan daw sila kasi doon sa naturang mga kagamitan pati na yung mga dokumento, yung travel documents. Dahil nga itong dalawa na ito, Bombo Elmar, ay palis na ng Pilipinas nang mahuli ng mga tauhan ng Office of the Sergeant at Arms patungo doon sa bahagi ng Malaysia. Sasakyan nila yung isang private plane na nakabase naman sa bansang Singapore at gagamitin daw yung backdoor sa pamamagitan ng airport doon sa Davao City. Bombo Elmar? Bombo Dennis, ngayon lamang ang Malacanang sa magitan ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles, itinatanggi niya na bahagi pa itong abogado na ito. Dahil sa noong Marso pa naman daw ng taong kasalukuyan, ito ay nag-resign na sa Office of the President, Bombo Dennis. So ang ginagit nila, hindi masasabi na Malacanang official siya o naging bahagi ng sa panahon ngayon na Bombo Dennis. Ganoon na nga. Pero ang statement kasi dito ni Senator Richard Gordon, nagtataka siya bakit kailangan pang isikreto. Checking lang naman ng personal information dahil nga siyempre papapasukin doon sa premises ng Senado ay kailangan i-identify ng tama yung tao na pumapasok at doon nga Bombo Elmar, nagtataka sila bakit nung tinatanong ng mga tauhan ng USAA kung ikaw ba ay naging konektado doon sa office ng Special Assistant to the President, hindi raw initially tinatanggi but later on ay inamin. So doon sila nagdududa, Bombo Elmar, pero yung sinasabing noong Marso pa nag-resign, wala naman daw problema. In fact, hindi naman ito makaka-apekto doon sa pagiging abogado niya. Yun nga lang, sabi ni Senator Gordon, bakit kailangan pa na isikreto o itanggi ang isang impormasyon na totoo naman at nangyari naman, naging parte siya ng naturang tanggapan. Kaya daw dapat ideklara ng tama yung mga impormasyon bilang kakatawan doon sa kanyang mga kliyente, Bombo Elmar. Okay, bago ka magtapos, isingit ko lamang dyan sa Kamara kasi, nakalabas na rin sa kustudiya nila itong si Crescel Magno, na opisyal din ng Farmally, na inimbestigahan dyan sa Senado, at inaabot din siya ng isang buwan, matapos mag-voluntaryo magpasilalim sa protective custody, dyan po naman sa liderato ng Kamara. Anyway, maraming salamat sa mga update na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Abangan pa ang detalye ng mga balita dyan pa rin sa PNP sa Campo Crame. Kugnay po naman na pinalakas na kampanya laban naman sa illegal drugs ng bagong liderato rin ng PNP. Bago ang mga balitang yan, samantala muna sa mga paalala. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Paglilinaw pa rin ng PNP sa kanilang pinalakas na kampanya laban sa illegal drugs at issue naman sa halalan pag-recall doon sa mga police escorts ng mga politiko. Detalye ng mga balita mula kay Bombo Annalise Subirano. Ikatapot ang publiko sa muling pag-arangkada ng Oplan Double Barrel Reloaded Finale 2022 ng PNP, ang kanilang kampanya laban sa illegal na droga. Ayon kay PNP Chief Lieutenant General Jonardo Carlos, ang nasabing kampanya ang siyang tutuldok sa problema sa illegal na droga sa bansa. Kasama ng PNP ang PIDEA sa nasabing kampanya. Ang Oplan Double Barrel Reloaded Finale 2022 ay hindi lamang nakatutok sa buy-bust operation, kundi tutugunan din ang mga development projects sa mga barangay. Hindi naman sinabi ni Carlos na magiging madugo ang nasabing kampanya. Inihayag pa ni PNP Chief, bago bumaba sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte,
ay napagtagumpayan na nila ang problema sa iligal na droga. Pakinggan natin si PNP Chief Lieutenant General Jonardo Carlos. Po yung aming supply reduction, demand reduction, ito po ay programa na masiguro na mawala yung illegal na droga sa mga kalsada. So wala ko silang dapat katakutan. Ang ating pong mga commanders ay binigyan po na po ng mga guidance o guidelines sa ganito. Nag-a-adjust po tayo base sa ginagawang new sitwasyon on the ground. So Samantala, hinihintay pa ng PNP ang memorandum o guidelines na ilalabas ng Commission on Election kaugnay sa pag-recall sa mga police escort na nakatalaga sa mga politiko na tatakbo sa halalan sa susunod na taon. Ayon kay PNP Chief, o January, gagawin ang pag-recall sa mga police escort. Paliwanag pa nito, sinimulan na ngayon ang accounting ng lahat ng mga pulis na naka-assign sa security detail ng mga kandidato. Siniguro naman ni Carlos na pagkakalooban din ng PNP ng seguridad ang mga kandidato kung mag-apply sila ng exemption sa COMELEC at aprubahan ito matapos nilang patunayang may banta talaga sa kanilang buhay. Muli si PNP Chief Lieutenant General Jonardo Carlos. Bodyguards, ang sabi ko po ay susunod po tayo sa utos ng ating presidente, particular po doon sa Alunan Doctrine sa deployment ng police bodyguards. So they stay until such time that we have reviewed that their deployment have the authority. Kaya nga po yung expert ang pinagsalita ko, yung mga dating mga PSPG commanders dahil alam po nila yung polisiya. And based on that, lumalabas na dapat ay may authority in deployment. Kapag Mula Campo Crame, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Ang Department of Tourism naman muling pinaalalahanan ng mga turista sa mga kinakailangang requirements ng ilang lugar na nakasailalim sa Alert Level 2. May pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Muling pinaalalahanan ng Department of Tourism o DOT ang mga turista sa mga kinakailangan ng mga requirements sa ilang mga lugar sa Pilipinas kasabay ng unti-unting pagbubukas ng mga pampublikong lugar at pasyalan sa bansa sa ilalim ng Alert Level 2. Ayon sa kagawaran, kinakailangan lamang na makapagpakita ng complete vaccination card ang mga turistang naganais na bumisita sa mga sumusunod na lugar. Sa Baguio, Pangasinan, Subic, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Rizal, El Nido, Oriental Mindoro, Puerto Galera, Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, lalawigan ng Masbate, Naga City at Sorsogon. Complete vaccination card at negative RT-PCR test result naman ang kinakailangan sa Ilocos Norte, sa lalawigan ng Coron, Catanduanes at Siargao Island. Complete vaccination card rin at negative antigen test results naman ang kinakailangan sa mga lalawigan ng Ilocos Sur, La Union, Bataan, Zambales at Siquijor. Samantala, requirement naman sa mga sumusunod ang complete vaccination card at VaxCert PH sa mga lalawigan ng Bataan, Aklan, Boracay Island, Iloilo Province, Iloilo City, Negros Occidental, Bacolod City at Cebu. Maaaring makipag-ugnayan sa mga local government unit at tumawag sa local hotline ng Department of Tourism na 1386 upang malaman pa ang iba pang mga travel guidelines na ipinatutupad ng kagawaran at ng mga lokal na pamahalaan ng mga lugar na nais bisitahin ng mga turista. Magugunitang simula November 1, 2021 ay maaari nang mag-avail ng libreng RT-PCR test ang mga qualified domestic tourists. Kinakailangan lamang na makapagparehistro na ang mga ito sa www.tpb.gov.ph/RT-PCRPH-travel/5 araw bago ang takdang petsa ng kanilang paglalakbay. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala na sa mahigit 1 milyong halaga naman ng shabu ang nakumpiska na ikinubli sa sapatos ng isang high-value individual sa Zamboanga. May detalye dyan ng Star FM Zamboanga.
Arestadong isang suspect na high-value individual ng PNP Zamboanga matapos ang sinagawang bypass operation ng mga otoridad sa Josephine Silos Drive, Kawa-Kawa, Barangay San Jose, Zamboanga City. Ayon kay Police Lieutenant Maria Agnes Miro, spokesperson ng Zamboanga City Police Office, nasamsam ng mga kapulisan mula sa sapatos ng nasabing suspect na kinilala bilang si Asar Samang alias Den, 23 anyos, ang humigit kumulang 150 grams na hinihinala ang shabu na nagkakahalaga na mahigit 1 milyong piso. Sa ngayon ay nasa custody na ng Zamboanga City Police 7 ang nahuling suspect. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Barbie para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ang balitang ito initid po ng Dunkin Donuts, pasalubong ng bayan. Samantala naman doon sa Iloilo, abay maraming mga bahay ang nilubog ng tubig baha. May detalye pa ang Bombo Radyo Iloilo. Umaabot sa 700 mga bahay ang nalubog sa tubig baha kasunod ng walang humpay na buhos ng ulan sa Iloilo City. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Rizaldo Portillo, residente ng Barangay Kamaligharo, Iloilo City, sinabi nito na pinasok ng tubig baha ang kanilang mga bahay kung saan nagdulot ito ng perwisyo sa mga residente. Anya hanggang sa ngayon ay hindi pa rin humuhupa ang tubig baha kung saan maging ang mga kalsada ay umaapaw rin ang tubig. Samantala, maging ang San Miguel, Buenavista, Guimaras ay lubog rin sa tubig baha. Ila na kami ka-hearing dito sa City Hall nga muni ang amo na complain sa city government nga ang ginbutang nila nga tamborong 3 lang kabilog hindi ka coop up sang volume halin sa Pabia, Santa Barbara kay may irigasyon. Kaga muna sinas nadula na amon paglaom kay gindinay na sang DNR nga wala kuno sang sapa ang ini. Amuman ang niya. Si Rizaldo Portillo. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Chia May Chua para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Samantala, madako tayo sa Cagayan de Oro City. Update naman sa nangyaring kasong sa pagpatay sa isang anak ng kongresista. Nasa linya ang Bombo Radyo Cagayan de Oro. Umaabot pa sa 5 milyong piso ang matatanggap ng sinumang informants na makapagbigay alam sa totoo na utak ng krimen patungkol pagkapaslang sa pangalay na anak ni third termer Cagayan de Oro City 1st District Congressman Rolando Clarix Uy dito sa syudad. Ito ay matapos humabol ang sektor ng mga negosyante na nag-ambag-ambag upang maabot ang 1 milyong piso para idagdag sa 4 na milyong piso na una lang inilaan ni City Mayor Oscar Moreno at mismong pamilya Uy para sa ikalulutas pagbaril ng biktima na si Carmen Barangay Kagawad Roland Sherwin Tawiuy nitong lungsod. Higit 1 linggo na ang nakalipas. Kaugnay nito, nagpaabot pasalamat naman si Kongresista Clarix na maging ang kasama niya sa business sector ay naghayag ng suporta para agad maresolba ang krimen. Una nang nagbigay ng tig 2 milyong piso ang city government at pamilya Uy para sa makapagturo sa pinakautak ng krimen maging sa ginamit na motorcycle and tandem suspects upang mabigyang hustisya ang biktima kasama ang caretaker nito na sinama pang pinatay. Magugunitang nangyari ang pagbaril habang nasa kasagsagan ng mainit na talakayang politika gamit ang ilang paid radio programs ng ilang mga black timer upang atakihin ang kongresista na bukas naman sa publiko na tumatakbong pagka-mayor sa 2022 elections. Ito ang dahilan na unang lumutang na politika ang motibo ng krimen. Subalit sa nagpapatuloy na imbestigasyon ng pulisya ay lumalabas na ang matinding bangayan umano ng quarry business ang pinakamalapit na dahilan. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Okat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Napagkasundoan ng US at ng Chinese government na luwagan ang travel at visa restrictions sa kani-kaniyang mga journalist ng dalawang bansa. Resulta din ito ng negosasyon sa virtual summit sa pagitan ni US President Joe Biden at Chinese President Xi Jinping. Sa naturang kasunduan, pinapayagan na ang mga mamamahayag na makapasok at makaalis ng mas malaya mula sa dalawang bansa. Bukod pa rito, palalawigin din ang validity ng visa ng
mga journalist ng dalawang bansa ng hanggang 1 taon provided na sila ay eligible alinsunod na rin sa batas at mga alituntunin. Maalala noong buwan ng Pebrero noong nakalipas na taon, ipinag-utos ng Amerika ang mahigpit na pagkontrol sa mga Chinese state media organizations gaya na lamang ng Xinhua News Agency at ng China Global Television. Samantala, bunsod naman ito, bumwelta ang China at pinatalsik ang 13 US journalists mula sa malalaking publications gaya ng New York Times, Washington Post at Wall Street Journal. Hindi pa malinaw kung ang mga American nationals na mamamahayag na napatalsik ay papayagan ng makabalik sa China sa ilalim ng bagong kasunduan sa pagitan ng Amerika at China. Bombo Sports News. Hindi kinaya ng powerhouse team na Brooklyn Nets ang Golden State Warriors nang tambakan sila sa score na 117-99. Ang banggaan ng kanina ay harapan ng high-scoring teams. Pero inalad pa ang superstar na si Kevin Durant na magtala lamang ng season low 19 points para sa Brooklyn dilan sa inilatag sa kanya na matinding depensa. Sa panig ng Warriors, hindi pa rin nagpaawat sa init ng kamay ang scoring champion at two-time MVP na Stephen Curry na magbuhos ng 37 big points. Todo sigawan din ang mga fans para kay Curry na MVP. Ang isa pang main man ng Brooklyn na si James Harden ay nasayang din ang 24 puntos para malasap nila ay kalimang talo mula sa naunang 10 panalo. Ang Warriors ay nanatiling top team ngayon sa NBA na meron ng 12 panalo at 2 pa lamang ang talo ngayong bagong season ng NBA. Bombo Entertainment News. Ang Binibini Pilipinas Grand International 2021 na si Samantha Panlilio nasa bansa ng Thailand para sa Miss Grand International. May pag-chika dyan ng Star FM Baguio. Nakarating na sa bansang Thailand si Binibining Pilipinas Grand International Samantha Panlilio para sa magaganap na Miss Grand International 2021 pageant. Ibinahagi nga ng 25-year-old beauty queen mula Cavite ang kanyang mga larawan sa paglapag sa bansa. Sa una ng naging exclusive interview ng Star FM Baguio kay Sam, ibinahagi nitong excited na siyang makilala ang mga kandidata mula sa iba't ibang bansa at isa rin umano sa kanyang mga tunay na pinaghandaan ang National Costume Competition. Of course, I'm excited to meet the girls like the other ladies. I've actually been in contact with some of them via Instagram. I can't wait to meet them. And another thing that I'm looking forward to is definitely the food as well, because I've never been to Thailand. Yeah, just to also do the national costume, because I know that Miss Grand is also very loud when it comes to that, and so I'm just excited to get creative and to represent the Philippines with that. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Binibining Pilipinas Grand International 2021 Samantha Panlilio. Tatangkaing iuwi ni Panlilio ang kauna-unahang korona ng Pilipinas sa Miss Grand International 2021 na gaganapin sa Thailand sa December 4. Hi Star Nation, this is Samantha Panlilio, your Miss Grand Philippines 2021, and you are listening to Star FM. It's all for you. Basta Radyo, Bombo. Yan ang report mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Gabby nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Bago po tayo magtapos ang Bombo Radio Philippines, nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mga kabombo, ka-Star Nation, para sa ating Christmas countdown, 38 days to go bago ang Pasko. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligad sa takna ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagaplag na paratuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sa Miyerkules, sa petsa 17 na, sabay sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Sa ato sa ring pagparagad sa ato nga pagulop na sa karon nga gabi, may kopod na ang inyo sinalagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob kita alas 9 ang takna sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpata sa pila ka madalagkuan nga mabalita, balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalagkuan nga mabalita sa batag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-opdan man sang bugos sa puwersa sa DYWP, Bombo Radio Pato Reporter sa aton sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers, nga maghatag man sa pinakamadalagkuan nga mga balita, pinakauli nga mga report, nga nagkananabasahin sa resitag sa kaberas of responsibility. Antes ang tanan na pagtami ito sa ato sa ring nga mga kautuan mataga permatin ito na broad, mga pinanggata nga managrense kag mabakulod noon. Nga dito sa luwasang pungsod, ganagalantaw na karagapati, pinagi sa Facebook, pinagi man sa aton official fanpage, ang Bombo Radio Bacolod. Kag siyempre sa aton man sa ring nga mga taga permati nga nagalantaw na karagapamati man sa YouTube, pinagi sa aton official YouTube account, ang Bombo Radio Bacolod. Kag syempre hindi madula no, matag pula matay naton via 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sang pang Miyerkules nga edisyon sang Zona Libre. Tunga na nga adlaw sa bulan sang o kon sang sini nga semana. No, do ko sa no lang kadasig lang sa panahon naton iya makabanan no, dugay-dugay Disyembre na. Di syempre no sa aton sini countdown. No, sabay sang Bombo Radio Bacolod, no? And start from Bacolod Christmas countdown. May nabilin kita 38 dias na lang, Pasko na. No, kag siyempre ti nabilin naman nga 44 kadaw. No, kag magtapos na ang bulan sang o kanang tuig 2021. Ining tuig sang mga turo. Ano naman ay ang kapalaran naton iya makabara sa masunod sining nga tuig. Sa bulon ni naton, standby ka mo na, no? Sa diri sa aton sining nga makotan man sa aton nga pangalaga. Nano mga labing talopang ton pila ka madalagkuan nga mabalita sa aton nga top stories of the day, madalagkuan nga mga balita lokal. Ibalota kron sa report yan ni Bombo Dennis Rubica ang biyahe sa mga buses, no, pakadto sa Bayan sa Dumaguete, no, meaning to say ang pag-open na sa ato sa border sa Bayan sa Negros Oriental. So Bacolod o Negros Occidental padulong dito sa Bayan Negros Oriental, no, kay ti sa subong wala pagid. Kita iya makabanan sang mga dinomdahom kon bala. Kamusta na ang ining nasambit iyang
mga patakaran sa biyahe sa Valacar Transit kay mamalani ang monopoliya no sang biyahe dire karon sa aton sa mabases sa probinsya sa Negros Occidental, or we can make it dire sa Region 6 no. So ang Dumaguete no sa masulod man sa pila ka tuig no nga sarado kag way kita nakatabok didto no pila ka mga bases sa Valacar. Meeting supposed to be patigaron tani sa buong adlaw sa Valacar Transit kag sa probinsya sa Negros Occidental ang nakansilar. Ti report kita nga nabaton nga ti daw sako kuno ang probinsya no sa pagparigayon sa malikoton man niya kasunod sa seding na postpone naman nga pag sinapol kay supposed to be may development na kita tani sa seding nga hapon. Pero sige lang pangitaan ta sang availability sang shampoo no para nga ti mesoryahan naton iya makabaran ining pila ka mga parigayon sang pagpasugota sa pagbiyahe sa mga buses sa aton diri sa Negros Occidental padulong dito sa Negros Oriental. Samtang ito gapay sa diri nga mabalita iya makabaran man sa aton sa ring pagpalagad. Councilor Carl Lopez no may reklamo sa taga Solid Waste Management Board no nga wala gid kuno ginsipot ang ining imbitasyon niya nga mag-appear sa sesyon sang konseho sang syudad sang Bacolod. Ini may kangtanan sa sining status karon sa aton nga Certified Landfill kay syempre ining pag-ula sa basura sa hindi iya makabanan na nagakaigo nga ululaan no sang aton nga basura nga ginapang kolektata diri sa syudad sa Bacolod. Kay una nga nagreklamo iya makabanan no ang mapumulo sa Barangay Filisa matapos nga didto na kuno sa ila nagakadto ang basura. Ti ano natabo no sa taga Solid Waste Management Board IPM sa ibulaon tani iya makaban karon abi kanong reklamo ni no kag mismong nalabot sa komitiba ni Councilor Carl Lopez no. So magaparigay pa sa kuno sang privilege speech angot diri no. So ibulaon ta na karon diri sa ato sa nga palatuntunan no. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 8 minutos na ang nakaligal sa takna ng alas 7. Samtang dugang pa sa diri nga mga balita ang aton sining business sector no Meraxon kasunod sa sining pagkuha na sang face shield sa mga offices naton, mga opisina no, mga malls no. So na notice naton ang mga malls ta amat-amat na makabaran nga nagadamo ang mga tawo. Mga toddlers na kinanakitaan naton ang makabaran sa pila ka malls no. So may mga kuan kita da upod nga measures extra measures no sa mga malls especially nga ti mga kabataan pwede na nga makalagaw-lagaw no sa ini kasunod sa pagpedalom sa aton sa alert level 2 no diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod no. So tanan pwede na gid iya makabaran bisan pa ang dine-in no kag syempre ang mga restaurants nga makapasulod na sang pwede nga makakaon no. So tido ka nami lang no kay sana siling ko na kagabi amo ni ang naging resulta sang kooperasyon gagin patigayon iya makabaran sang aton nga mga pumuluyo o kooperasyon nga ginhatag ginupod o naton sa parigayon sa kampanya para panubo naton ang kaso in order no nga ti mapanubo ang aton man nga level status no kag of course ti syempre dala na no ang pagparigayon sang vaccination. Kay way sang liwan nga makasabat sang herd immunity no ang vaccination kay ang vaccination man no ang gidalantaw naton diri nga mangin sabat sa pagtapos sang sining pandemya. Di paano na karon kay damo-damo Japon ang wala pa na bakunahan no kag damo man Japon ang nagapakatiga no nga magpabakuna. O tibla o so bali ti ano ba ang mas manaming imuon naton sa didre no. So di na mas pilion ta no ang magpabilin kita iya sa sining pandemya nga ang tanan halos kalaban na nagaugtas man no sang sining nga pandemya nga singtit na no ni man do hindi natakagihod hindi natakapangita sang kalanon naton no. Pero ti igo gali mo rahon no sila ga ang numero 1 nga nagreklamo amo payagani ang wala nakapabakuna ang numero 1 nga pala reklamo
amo pa gani ang wala nakabaton sang bakuna ti batas. So muna bala, no? So gusto nyo man gali, no, nga magbalik na kita sa mga tanan, pwede na makagwa, hindi na magamit face mask, hindi na magamit face shield, no? Hindi na magamit backtrack kag kung ano-ano pa dira, no? Kay hindi na ta mag-present sa mga vaccination card, o kung ano pang obrahon ta, tinabok-tabok na kita, maglinakat na kita, bisan diin pa nga mga lugar. Pero utro man gali kay numero 1 man nga wala nagpabakuna. Okay lang kung nabakunahan ka, kaya may rason-rason ka magreklamo. Pero sa iba niya nga pala reklamo, wala nabakunahan, useless ang inyong reklamo. Kaya bisan gani ka galingon mo, tindi ni pa gani madisiplina man. Sige, no, samtang duga pa sa diri nga mabalita, relate kita sa mabalita national. Ang presidential daughter kag syempre no vice president sa vice president sa aspirant no sa Lakas CMD, Mayor Inday Sara Duterte Carpio, no, ang ginpili nga chairman no sa Lakas CMD. So nagbigya makabaran sa pwesto si sa Turbong Revilla bilang chairman. No, sa Lakas CMD kagintugyan ang responsibilidad sa kay Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Samtang di nangin interesante man iya makabanan no ining pagparigan sa pagsinapol sa kapin sa isa kagatos ka mga lawmakers no sa kagabi dito sa bayan sa palasyo sa Malacañang. No, so ini no makabig nga informal kag relax gathering kuno sa mga lawmakers no nga among mga kalyado o kon mga kabianan no amigo sang aton nga presidente ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini mismo gin-confirm ya makabaran no sang acting spokesperson ni Presidente Rodrigo Duterte nga si Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. No, so ibanti may interpretasyon kay siyempre no daw matunog ang ini nga balita nga may ara no sa didiri makabaran sang ginatawag nga kodita sa liderato sa Kamara de Representantes. Pero kon pa man kuton may makabaran no ang pila ka miyembro no sang House of Representatives and Deputy Speaker Mikey Romero nagpahayag diri makabaran nga ti kwan man kuno nang way makuno sa kamaturan may ara sang kodita. Di may kaupod na ito na bikaron, no? Makuha na ito yung makabarang linya no? Ni Congressman Stephen Caraps Paduano, ang House Minority Leader sa Kongreso, sa Lower House, House of Representatives, kon Kamara de Representantes. No? Kay isa sa mga nakatambong dito, upod no? Sa kay 3rd District Congressman Kiko Benitez. No, so ang utod no sang magapapili nga mayor diri sa may syudad sa Bacolod, Albi Benitez, si Congressman Kiko. Pero naka-secure kita diri no sa kay Congressman Stephen Caraps Paduano. So kuha nato ni karon niya makabay iya sini nga linya no diri man sa ato sa liga para tuntunan para maistoryahan ta. No kay ang iban ti nagasiling man nga posible nga gin kampanya man ni Presidente Rodrigo Duterte ang Bongo Sara tandem. Wala siya nagsuportar no sa kay Bongbong Marcos no bilang presidential aspirant man sa bahin sa pagpapili bilang presidente no sa parabuton nga Mayo 2022 nga eleksyon. Siyang una sa ligad nga tawag naman ni si Bongbong Marcos no nga pro-communist no nga ti pabor kuno sa mga komunista no pareho sa kay Vice President Leni Robredo, no? Tidaw ay na lang gid sang kung ano nang manghihambal ang presidente ta, no? Bisan ano na lang. No? So, ang ining pag-endorsar, no? Sang aton nga presidente, sang administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Sang Bongo Sara tandem, amo bala ini ang resulta sang wala na materialize nga negosasyon, no? Before pa man nga mag-end ang substitution no sang magapapili sa naglanayan sa nga posisyon ila binigid ang National Post no kay wala nag-slide down no si Bongbong Marcos nga magapapili na lang kung tani bilang vice presidente no kay suportaran ini sa administrasyon
kag si Inday Sara Duterte Carpio, Mayor Sara, abo ang magapapili bilang presidente. Nagwa sa baba ni President Rodrigo Duterte nga si Sara kung tani nag-file sa pagka-presidente. Kaya because mas mataas pag ani ang nga rating sa survey, no, ikumparar sa kay Bongbong Marcos. Ti subong ang kampo ni Bongbong Marcos sa Partido Federalismo, no, nagpahayag ati adoptar man na si Sara Duterte Carpio bilang tandem niya kag vice president niya. No, so kuan ko no ini nga tandem, no, masa, no, so Marcos kag Sara, kati kada, masa nga tandem, no, Marcos kag Sara, no, pero prior pa man nga nagtapos ang ining substitution, nagtakop sang alas 5 sa Nobyembre 15, no, so ginapahayag na ni nga amo na natani ang original nga plano, no. So, kag at the same time, tinangabal man si Duterte, si President Duterte, kasi hindi gisaya kuno magkampanya sa kay Bongbong Marcos. So, naistoryahan bala ini, kag ini panugod na bala, no, sa mga linya hanay na sa bahinsang pamulitika. No? So, may ara matugi pahayag nga posibleng i-take over kuno sa lakas CMD ang majority sang leadership sa Kamara de Representantes. Pero kung Pambalon Romero, Congressman Michael Romero, isa sa mga Deputy Speaker, no, nagpahayag nga siya 30 malang ang miyembro sa lakas CMD. Kaya si Sara sa lakas CMD. Ang nasyonalista, ang Nationalist People's Coalition, ang PDP Laban, no, araban Japon iya sa kampo, no, ni House Speaker Lord Alan Velasco. Di mo na, no, ang mga tsuriya naton nga gusto nga sundan sa sining party dinner, no, nga ginpatawag dito sa bahinsang palasyo sang Malacañang. Grabe mo, sang Lunes, sang hapon na kuno ang finalization, pagka Martes sang gabi dapat dito ka na sa Malacañang. So actually damo kuno kuntani ang naimbitar, pero galing, no, kay ang iban siyempre kwani, no, sandwich na sa mga schedules Manila. That's why why iban nakakadto, no? So mo to mga masobra lang sa isa ka gatos nakasulod sa kanang kakadto sa bahinsang palasyo sang Malacañang. 18 minutos sa nakaligad sa takdak alas 7 diri sa aton sari nga pagalagad duman sa aton sari nga paratuntunan. Naging sentro man sang halos kalabanan ang ining pagpapili, no, sang aton nga presidente sa pagkasenador sa pungsod Pilipinas. Ang former governor, no, sang Iloilo, province of Iloilo, former governor Arthur Defensor Senior, nagpahayag kuno nga daw kakaladlawan ang ginhimo ni Presidente Duterte. Iban diri, no, mga mayors, governors daw ay kumintugid, no, sa ida sa pagpapili ni President Duterte. Kay ginasandigan nila inipahayag ni President Duterte nga siya tinakapoy na sa kuno sa politika. No, gusto niya na gabagritero, pero tinga nagpapili pa siya sa pagkasenador. No, so may nagsiling man nga it is a joke kuno. It is a joke, no? Ang ining pagpapili niya bilang senador. Bagay sa aton sa konstitusyon way man ginaban sa vice president kuno papili niya base lang alanganon pa sada kay damo pa magapetisyon against sa iya, no? Pero sa pagkasenador way na butang sa konstitusyon naton akon presidente ka kag tapos na imo sa nga termino ginadumilian ka na magpapili sa kung ano nga posisyon. Anyway, pwede magani yes President Duterte balik dito mayor sa Davao City kung gustuhon niya, o pwede sa padagan congressman, just like what former president former House Speaker Gloria Macapagal Arroyo did, no, sa kung anong ginhimo niya, o pwede masak padalagan senador. Di yan na diretso depende niya sa tawo, no, pero galing kay tiamo na, no, kada ko awkward kahaling ka na sa presidente tapos, no, mapanaog ka naman sa pagkasenador. O ti daw dira mo kuno makitaan nga may mga plano gid nga seryoso nga matabo after sa Senate election kung magdalaog lang ini sila.
Hindi matakapakot kung madaog ni siya, no? Kung hindi, kung madaog si Sara, kung hindi, kami nagasiling. No? Nga nga kung magdaog sa senador, masinit president siya, kay kalyado niya tanan, arada. No? Tapos si Sara, kung magdaog vice president, no? Kag si Bongbong, magdaog man presidente, petisyonan nila si Bongbong, hugpungan nila, nga ma-disqualify, no? Kag ti masaka si Sara, masaka man siya. So, muna ko na ginatawag nga greed o kon kadalok sa poder. No? So, ti mo na ka-addict kon politiko ka, no? Kadoy ni ka manaog sa pwesto bisan pang gina-wheelchair ka na gani. O may ari dir gani sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, isa ka congressman, no? Gina-wheelchair na gani. Ti nagadaog pa. Ti ano muna kay ginabutos ang tawo, no? Pero ti daw kay hindi na mo no? Kaya ang reflexes mo lain na, no? Mentally capacitated ka, pero physically incapacitated ka naman. So, tsimpo na nga magpahuway. Pero sa Presidente Gong, katigulangon niya man na, no? Ang utok, ara man Japon. Ang husto niyang mensaro, ara man Japon. O galakat man sa Japon, isaanon man. Medyo luya-luya na lang. Oh, no? Pero ti ko ni gina-wheelchair, ti daw ka kwa naman daw ko inappropriate naman nga gina-wheelchair ka na, no? Mapungko ka pa da. Oh, so siling taga ni Tiray, iyan ay right, no? Respetuhon naton. Ti may isa diri ka ti nagapropakilala man, no? Nga kuno do influensado ang politiko pero do paglantaw kuno siya frustrated nga politiko. Kaya siling nga ti basi magdaog way pa gan eleksyon. Ano, threaten na kamo, no? Nga mo na nang mind conditioning nyo sa tawo. Ngay moon. O nga base kung magdaog ti ilaman Japon. O kag sila magapabilin sa poder para protektahan ang poder. O tikon kabo man be nga mo ning sistema diri sa pungsod Pilipinas. Nga kung magtapos sa termino mo, ka magkambyo ang administrasyon kag hindi magdaog ang endorso mo, hindi pagbakabakahan ang kampanya para magdaog para proteksyonan ka, mapasugot ka mo ihan. Pasugot man ka mo nga makit-kit ka mo rihas. O diin nga gisman. O muna na, no? Mapaglantaw naton Anyway, pabayin nyo na sila kay ti santo muna sa konstitusyon naton ang pagpadalaga nila. Sundan nyo lang kung gusto nyo. Sa substitusyon ni Blang isyo, no? Ti maputok gin ang ugat nila sa liog sa siling nga dapat i-amend na ang Comelec Omnibus Election Code. Pila na ka tuig nga naga-enjoy kita sang Siri Comelec Omnibus Election Code. Kag santo sa ato konstitusyon. O, tiwad nyo man na matulopangdan. O, ano ba ekspekta ron sang tawo? Kay ginahimo na sang administrasyon. No? Nga daw ginahampangan ko, no? O, ti okay na. Kasi ka ginahampangan. Pero ti, way ka man na sang sala da nga lang tawon sa legal nga mga proseso. Puro man ang gusto ang ginahimo nila da. Amo na galing, medyo galingin-lingin ang ulo ta, no? Pero ti ilaman na Japon, nga pribilehiyo kag right. Kung kamo na sa pwesto himuan nyo man, no? Para nga ti patas na lang kamo. 24 minutos sa kaligan sa takna alas 7 diri sa ato sa ring pagpalagad sa palatunturan, Zona Libre. Pagkatag kita sa pilak mapanundom, balik kay kita pagkatapos gilamang sani. Stand by. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo,
tungod sa pandemic COVID-19. Ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa Citizens Suit Provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga probisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga probisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon park. Paradyo Bombo! Balik na rin sa aton sa ring pagparagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 33 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Parang kapon Japon nga nagapmati diri sa aton sa ring palatuntunan sa Zona Libre. Upod sa inyo lagad Bombo Ponce Espino. Sige, this time check na to nanto report ni Bombo Ansido Sorilla. Na no ining gina-complain no ni Councilor Carl Lopez sa sesyon sang SP kasunod sang saning pag-kuan ko no pag-injan sa iya sa makatapo sang Solid Waste Management Board. O tempa mangkot sino ang naga-compose tini no sang Solid Waste Management Board. No, iniagod ni surihan ini mareklamo sa mga opisyales sang Barangay Felisa sa status sang basurahan naton dito no sa Barangay Felisa. Do may report pa kita nga nabaton nga ang mga tubig kuno to nila ti kontaminado na sang duga sang basura. Di na may cell number 2 man tada no o sa sanitary landfill naton anong gakatabo o kun anong natabo diri. Check naton. Si Bomboan si Dosoli angot sa sanang report. Bomboan, may gabi press kamin. Bombo Pons nagpasar sang omnibus resolution o kon resolution unanimously man approved kay ina sa mga katapos ng sangguniang panunsod sa siyudad sa Bacolod, si Councilor Carl Lopez, na hanungod sa pag-call niya or pagtawag niya sa atensyon sang Solid Waste Management Board sa kun nga gina-ignore or wala siya ginasipot. Oo, wala siya ginasupot sa iya. Sipot Bombo. Di gina-Indian gising? Oo, Indian tawag or gina-ignore or gina-deadma, no? Meaning why ginasapak ang iya invitation sang Solid Waste Management Board nga magtambong sa ning ginapatawag niya nga committee hearing bilang chairman sang Committee on Environment and Natural Resources sa Sangguniang Panlunsod. Condition our health, no? 3 consecutive
Bombo Pons nga nabalik kapatawag siya tingaaway sila gatambong kag do kapila naman katatlo naman nga mag-meeting abing Solid Waste Management Board way naman siya katambong kay miyembro siya mo. So that is why kayo na nagpasar siya sang resolution sa sangguniang panlunsod para mahibaluan niya sa sining mga miyembro as to why kay Bombo Pons ang barangay council sang barangay Filisa kung sa di nahamtang ang sanitary landfill abi sang syudad sang Bacolod. Hindi na to ya gusto Bombo Pons nga magpaula pa sa basura, sigihon ang pag-ula dito sa basura because for one, abi amo nang ginambal mo nga ang tubig to nila do hindi na tumayo, do kontaminado na, so and so on and so forth bala Bombo Pons. Amo nang ilang nga reklamo. That is why amo ni hambal ni Councilor Carl Lopez gusto niyo magpatawag sang committee hearing agud hibaluan man abi Bombo Pons kay especially manog tapos naman nga daan ang kontrata sa tunga sang syudad sa Bacolod kag sang IPM Construction and Management Corporation abi iya Bombo Pons no nga amo ini sila ang kontraktor nga nagahaul meaning nagahakot kag nagamanage sang landfill hindi naman to gani kuno landfill ang ni Councilor Carl sa mga reklamo tungod do ka open dump man iya Bombo Pons no do ka open dump site. So amo ina siya no. So hambal niya gusto ko lang gusto niya man Bombo Pons sa mga klaruhan especially amo ning panindugan sang barangay council sang barangay Filisa no. Sa dugang bala Bombo Pons nga pagpahayag kang aton nga interview pamatian ta si Bacolod City Councilor Carl Lopez. Tingto kayo na councilor sa discussion tungkol sa SP nga you were nag-invite ka sa Solid Waste Management Board but wala sila nagasipot or supposedly imo invitation councilor. Okay. I have been inviting the Solid Waste Management Board to discuss with me the resolution of objection issued by the Barangay Filisa. Okay. The Barangay Filisa has issued an opposition that they no longer want IPM to be the contractor operating in the sanitary landfill. Okay. Because of various abuses, no? As in, for example, letting out or allowing untreated water to be disposed of coming from the sanitary landfill. Okay. Not proper waste management and disposal wherein the sanitary landfill is actually not the sanitary landfill but is actually a disposal, is a dump site. Okay. Where there is actually no segregation and there is actually no operation of a composting facility. Okay. And also the various violations committed by the city, no, even if it is the sanitary landfill operator who's actually operating it, it is still the lookout of the city to discipline and see to it that the landfill is being operated properly. Okay. So there are so many questions that I wanted them to answer. Okay. And apparently they have not invited me. So even if I myself call for a public hearing, they themselves also do not even send a representative when there are, I think, 25 members of the Solid Waste Management Group. None of them attend. And so that is the problem. That's why I asked for a resolution that was unanimous to find out exactly what is the real story here, considering that December 31, 2021 is already the expiry of that contract. Like councilor before sa nato ng contract, to name a few lang gid sa mga miyembro sang the Solid Waste Management Board nga part ka man no bilang chairman sa environment. To name a few lang. Sinoning mga miyembro nga ini? The chairman is the mayor. Okay. But most of the time, the mayor delegates it to the vice chairman. It is Edward Kwan Singh. Okay. And then I think the secretariat, if I'm not mistaken, is headed by Sunny Picheri. Okay. And then these are attended by members, for example, of IPM,
of the Environment Management Board, of the DPS, the ENRO. So all these other different offices are actually included. And I am the only one, I don't know, that recently they have no longer been inviting me. At one point in time, I asked them why they did invite me. They said, no, nagpa-text kami sa mo, nagpadala kami letter, this and that, wala. When yun, upon checking, wala talaga. Wala. So last, I think this week, there was another meeting which was called, and I was not informed at all. But in fact, I also had a committee hearing at that particular, similar, no? I think the meeting was 1 o'clock. They called the meeting at 2. They did not send any representative whatsoever to attend my public hearing. Okay. Councilor, speaking sang contract, ang contract ni IPM, di ba la management and hauling, no, sang basura. Ang management yung hauling, ma-expire na siya sa December 31. Yes. So, ang ginaupo sang Barangay Felisa, both yun na nga ginaula sa ila ditong basura, hindi na sila ya. Yes. The barangay kapitan has verbally informed me that sila ya, hindi na sila ya magsugot. Now, if the city insists that they will continue using IPM, the barangay kapitan and that of the city council will stand their ground. So whatever legal action that the city may want to take, it's their prerogative. But as a leader of the city, I've always wanted to unite everybody, that if we can just speak about it and discuss it in a very gentlemanly way, to agree, to disagree agreeably. There are different options, but we have to do something for the good of the city. But apparently, with the chairman of the Committee on Environment not being invited, makes the position hard, because the Kapitan goes to me, writes to me, and writes to the city mayor, and I try to talk to the different parties involved. However, now, since I am not, I think the last time, if I heard the Kapitan say it right, that he was opposing that IPM in our last meeting should be allowed to continue operating or extending it. And then I think there was a suggestion to divide the house. Of course, it was the only Kapitan who was opposing it, and all of them were in a position to go ahead. And that's how IPM, despite its serious violations, and it has been totally remiss in its obligations to the city of Bacolod in terms of, the timely collection of garbage and proper operation of the sanitary landfill, ensuring that our environment is totally protected, is not actually being followed. Not actually. Yeah. So that is the problem that we have to delve, considering it's already November, no? It's close to the end of the month. Yes. Yeah. At Councilor, if we may recall, how much, di ba supposedly ang management, hindi ni siya open, di ba gina-treat or gina-ano na nila, pero do pareho lang gyapon niya, do ka-open dump lang siya sa gyapon? Well, yes, exactly. That's what's happening. If we're going to go there, the waste is coming from the truck. They are dumped on the floor, and then there is a bulldozer that simply puts it all the way up, piling it up 1 and 2. So the little I know is they are now planning to put another cell number 3, another basurahan for the city of Bacolod. Instead of ang aton taniya, we have to come up with better technology to make Barangay Felisa dump the waste can of Bacolod City. So that's the problem. How much yung galing ginabayad, Councilor? Ma-recall mo if how much? Every year, there is a tipping fee. I cannot recall exactly how much is the tipping fee. I can look into the contract. But apparently, we pay, because abe 1,500 tons, abe aton no? I think we pay anywhere from 15 to 20 million a month. Okay. In a total budget of, I think, 176 or 180 million a year.
sa ano na siya, both na siya sa howling kag sa ano sa management. Both na. Yeah. In a way, yes. Because in every meeting, that is where the DPS makes a report that is the amount collected, this is the number of tonnage collected, and there being, then we make the necessary, we make the necessary payment. We pass a resolution making the payment of whatever is due them. Okay, bubuan na mga privilege speech pa ni siya ko, no? Bumbo Pons. Go ahead. Bumbo Pons na batihan naton si Councilor Carl Lopez, no? So, tarawon tani Bumbo Pons kung ano man mahambal diri sa Solid Waste Management Board. Tapos marugtapos naman ng IPM, no? Gabayad na ang siyudad sa Bacolod sa more or less 20 million pesos sa howling kag sa ano na ganito wag Bumbo Pons sa paghakot, no? Management. Management. Howling and management. Howling and management, no? Sa ato niyang basura, no? So, tarawon ta kung sila gyapon kay ginareklamo sila sang barangay council sang syudad sang barangay Filisa, no? Kung sa din dira ginaula ang basura kay amo pa na gani, no? So kay Councilor Carl Lopez ang plano na ma-put up sa cell number 3 kung dira sa gihapon Bumbo Pons or hindi na dira kung anong bearing sini, anong kabugat ni ang ginahambal sang barangay council nga hindi na sila iya magpasugot, no? Sang dira ipahamtang ang ginaulaan sang basura, no, nga para sa ila apektado na ang mga pumuluyo. Timayo man na bomboan, no, kaya tis kwanto ti buwas matamaton tani sila pamangkot resource person naton kung ano ba ang status na sa aton nga sanitary landfill cell number 2 ni, no? Oo, cell number 2 ni siya, no? And kung dira man gihapon i-put up ang cell number 3, no? So, Bumbo Pons, amoning update, report nato nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilla. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7, sa gabi naman sa ato sa ringa para tuntunan. Bagaya anyway na presenta malang ini, no? Hulaton naton by tomorrow, no? Ipang labuton tang mga pila ka mga persons diri ginatumo ni Councilor Lopez, no? Isa da si secretary to Disagod ang Panlungsod, no? Tony Sani Pichere, si City Administrator Attorney Joseph Edward Quansing, no, kagang chairman dati mismo ng aton alkalde, no, sa siyudad sa Bacolod si Mayor Bing Leonardia, no, kay daw naglinong-linong naman no, ang aton nga pagmonitor sa status ang aton nga basurahan, no, sa may bahin sang barangay Filisa, no. So sa siring nga sitwasyon kay kung may nagareklamo, no, it could be matagan aton ini sang sabat. Labi na gini sa mga opisyalis man sa barangay Filisa, no? So ang isa sa mga main effect gid ni, no, aning water contamination ang mga groundwater, no, naton ngati siyempre ang duga sang basura no, nga naga sa lupsop sa dalom sang duta. Number 1 nya sa nang apektuhan ang aton nga groundwater nga amo ni ang source, no, sang aton nga sa source naton sa tubig. So daw may deep well man na gani nga nakaposisyon sa barangay Filisa pero daw wala na nila operate kay it could be nga makahalit ini sa ikaayong lawas sang aton sini nga mga pumuluyo. So bantayan ta lang ining pinakaligtas nga development, no, angot sa sining nasabit iya nga issue. 49 minutos sa kaligat sa takna ng alas 7 diri sa aton siring palatuntunan. No, so ginaangan taway pagid sa Bombo Harold, no, si Congressman Stephen Caraps Paduano, no, kay isa gali sa mga nakatambong didto, no, sa bahin sang pagsinapol, no, kagabi, no, sa tatapan sa palasyo sang Malacañang, no,
ti are mga pictures no nagaginawa including sa 100 lawmakers including House Leader kag House Speaker nga si Lord Alan Velasco no sang Martes sang gabi. Meaning kagabi kag sa kay Deputy Speaker Mike Romero no sa Munisla no ang present no sa bahin sang palasyo sang Malacañang no. So mismo ang palasyo iya makabana nagkonfirmar sini nga may ara no sang pagsinapol nga natabo no gagi pamunuan sa ato sa nga presidente no. So nag-met siya sa over 100 members of House of Representatives no sa palasyo sa Malacañang. Ang Cabinet Secretary kag acting presidential spokesperson Carlo Nograles no nag-confirm no sang sini nga meeting saying was an informal and relaxed gathering upod sa aton nga mga lawmakers no kon mga congressmen naton no. So ang kalabanan kuno sa ila mga abyan sa presidente. So sa niya, it was for the president an opportunity to see friends he had not personally seen since the onset of the pandemic due to the restrictions that had been put in place. Ang presidente nag-expectar nga upo dire ang madamo similar gatherings with the friends and allies considering sang steady decline sa COVID-19 cases. So sa Nograles, way na ma-identify mga pangalan no sa mga lawmakers in the meeting with the President Duterte. So balaan tani karon no, the number of lawmakers in attendance was not also given. So sa separate nga statement ni Deputy Speaker Mike Romero unti nagsiling diri no casual dinner for over 100 congressmen and congresswomen. So si President Duterte no nagpasalamat sa 18th Congress for all the legislative support sang Congress has given to his administration. No, in return, ang mga leaders of House led by Speaker Lord Alan Velasco nagpasalamat man sa Presidente Ambal ni Romero sa tanan ng mga programa he has cursed through the various representatives of the House no siling diri ni Romero no. So ang meeting took place no diri makabanan sabay man sa ato sa ring mga kauturan no. So sinapol ining pila ka mga lawmakers no naton no dito sa may bahin sang palasyo sang Malacañang no. So ti ayo siling na diri ti took place a day after sa political aspirants again finalized no ila sa mga plano for the 2022 elections with a period of candidate substitution nga nagtapos man sang Monday. So ang meeting no took place man sa siling nga mga rumors no of plot no nga ti pahalinon no si House Speaker Alan Velasco ang close nga alay ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio no is vying for the presidency or vice presidency in 2022 elections under sa Lakas CMD party as the running mate no ni former Senator Bongbong Marcos. So si House Majority Leader Martin Romualdez no ang president sa Lakas CMD no gin-deny niya man ang ini nga mga rumors. Grabe dayon ang mga balita no. Basta mag-amuni dayon ang mga pagsanapol tilo lusot-lusot na no. So pwede man nga tuod nga balonta nga ti kwan malang ini no ang usual nga gathering or it is a normal gathering no sa bahin sa aton sa ring nga mga kauturan. O kung sa makatapo yaman sang House of Representatives. Pero daw tumalagsahon ini kay ti daw ay managaamo ining presidente. So ti magluwas na sa ginpang mention naton nga ato patugani ang siling ti ang istorya nga gin ayo ko no sang aton nga presidente President Rodrigo Duterte sa mga lawmakers ati suportaran gid no ang iya sa nga bata no nga si Sara Duterte Carpio no suportaran sa iya nga kandidatura
no, bilang magapapili, no, vice presidente, no, sa palabuton siniya nga eleksyon. Pero ti ginapakuno-kuno taod-taod manaton nga ang tandem is supposed to be Bongbong Marcos, no, former Senator Bongbong Marcos and Marcos for President and Sara Duterte Carpio for Vice President. Pero ti lain ko no, ang iya nga kampanya dito, no, ang Bongo, no, for President, no, at the same time Sara for Vice President. So ginbayaan niya ko no, laglag niya, no, si Bongbong Marcos. Ati man ginasiling ati why ko no nag-slide down, no, into Vice President kay supposed to be mapapili na ng satani Vice President kay si Sara Duterte Carpio, no, magpapili sa pagka-presidente, no, nga nagwa man ni sa baba ni President Duterte nga ang survey nagapakita nga mas taas ang rating, no, ni Sara Duterte, no, i-compare mo sa kay Marcos sa pagka-presidente. Survey ginabasehan naton, no, mga pre-survey nga ginapagwa man diri sa nagkalain nga mga surveying firms, no, diri sa pungsod Pilipinas like Abisang Pulse Asia, no, sang SWS, may ara pagit gani nga kuan no, nga Publicus nga survey. So the survey is kuan man a kind of mind conditioning malang na, no. So hindi pa na sila nga final na gid ina, no. So sa gyapon ang final end ara sa botante, naton sila nga mga Pilipino. Di amo nini ano pa bing expectaron naton, no. Kundi ang mga linyada, try to call abi sa Bumbarol. Kung pwede dira na sa maagi guro so pwede man na mambal naton nga ti mga linyahanay na niya sa politika, no, basi malang-alang sa iyang signal, no. So ti pwede man ang balunta nga preparasyon naman na nila. Pero mawonder ka mo, no, nga hindi sa magsuporta sa kay Bongbong Marcos o kag mahambal siya, no, nga Bongo for President and Sara Duterte Carpio for Vice President. Ti ang alliances subong sa tunga ni Bongbong Marcos kay Sara Duterte nagapadayon, no. So ang talks alliance between, no, ni former Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr., no, and Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ay sa makabig kuno ini nga unit team, no. So ini ang gin-anunsyar, no, ni Bongbong Marcos o kung sa iya nga spokesman nga siling ti Bongbong Inday Sara ticket, no, for the next year's presidential and vice presidential elections. So ang alliance between sa mga kandidato sa pagka-presidente Bongbong Marcos and Vice President Sara Duterte is a unit team, no. Ini mismo ginkonfirman ni Liliuan Mayor Cristina Frasco, ang nagatindog ng spokesperson ni Inday Sara, no. For the context, no, prior sini Marcos Jr., this was asked, no, sini sa iya sang iyang sang announcement niya man, no. So may video statement giging pagwa, no, sa didri makabaran ang Duterte Carpio nga nagapilar sa Unity from the Republic saying ang iya sining objective is not only to continue, no, sa kung anong ginsuguran sa aton nga presidente, but also to improve man sang pagpa-improve sa pungsod Pilipinas, no. So the people will make me strong, hambal ni Mayor Sara Duterte Carpio, no, and it is through our solidarity and unity that we will be able to build a stronger nation, no. So Duterte Carpio also barred calling the support of political parties, no, for her for her and Marcos Jr. candidacy, no. Notably dapat ang gina-expect nato niya tani dito sa kadto sa PDP laban, no, ang political party sa iya sining amay, no. Pero paano sa to kakadto sa PDP laban kay nagagilinamo man sila to. Tigin reject niya ni, no, ka nagpadulong sa iya sa lakas sa MD, no. So siling ni Sara, ng aking partido
ay nakapag-ilyansa tumingin na suporta para kay Bongbong Marcos at para sa akin matapos kong tanggapin ang iyong hamon at panawagan tinanggihan ito ng PDP at naintindihan natin ito. No? So, may gusto lang sang klarohon dire nga wala sang pangalan nga ginaguba, no? O kung ginamusingan, no? Ang iya sining kandidatura, no? Wala kuno sa may ginalapakan dire. O wala sang ginaagrabyo, inaway, wala sang may ginapahibi, no? Kag wala sang may gina-oppress. No, kung ginatami-tami, no? So tanan ginarespeto dire. So ini ang kaundan, no, sang video message, no, ni Mayor Sara Duterte Carpio, no, sang sudad sang Davao. So amo ni siya, no, ang mga nagaklanabo. So 2 days after sa pagtapos, no, sang sining nasambit iya makabanan, no, nga filing sang substitution. Ito medyo naglinong-linong naman kita subong. So ibantayan nato na karon na, no? Anyway, hasta pa man kita 9 bomb world, pwede tala na mabalikan tala karon, no? Si Congressman Stephen Paduano. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna alas 8 sa gabi. This time check naton si Bombo din sa Bicam, mabalita manikan sa Kapitolyo Provincial. No? So, tiyari pa. Ang mga dinayayari pa niya subong, no? May nabatian naman ko nga, may nagambal ko nung may dinayay, no? Sa sang 2019 may dinayay, no? Tingaway man sa may nagreklamo, nga may dinayay, hulog sa kutso-kutso ng inyo. No? Tapos sa 2021 kuno do muning massive kuno 2022 election, muning massive nga dinayay kamanti do ginadudahan na, no? Ang kontraktor sang mga election paraphernalia, no? Gamito na itong mga aparato sa election sa automation abyan ni Dennis Uy, ang malapit nga negosyante close sa Duterte dito sa bahin sang Davao, no? So tito diri naman nagkuan ang dinayay, no? So pero sa 2019 pa kuno daw mo tong sample kay ti tanang ko kalyadon Presidente Duterte to nagdaog o ti pamangkot. Wala man sang kwan, wala man sang reklamo. Sang 2016, no? Damo mato gani nagdalaog nga senador nga hindi taman gina-expectar nga magdaog. Tido nagilipos malang tong tanan. No? So bisan din lang nga mga aspeto may mapagduda gid yan, no? Bisan ano lang ang giuon mo, may pagduda gid sa pinsar sang tawo. Ti ano muna sa mano-mano may dinay tumiso may dinay mano na lang kitas ni. Kado puro na lang dinaya. Di may naguro. Why na lang ta kuan ay, no? Why na lang ta mayor ay gobernador ay kunano, no? May guro kuan na lang presidente may kay isa na lang butuhon ta. Di mapungko kamo da i-propose na guro kung may sinong malumaker sa may mga bulls daw, ma-propose, no? Nga presidente na lang isa lang magiya sa aton sa nga pungsod. Mulang na wala mga mayor, wala mga gobernador, may guro, no? Mayroon kay kada eleksyon isa lang yung butuhon ta, kag nabi mo tabi voluntary ang post be, kag way sweldo lang to sinong mabato da. Kag kuno tabi kung pwede ang tanan nga maposisyon sa gobyerno imo tabi voluntary na lang na. No, kag wala mga sweldo, appointees na lang, appoint na lang ta. Ti lang taon tabi kung hindi muntat ang korupsyon da. Lang taon tabi kung may tawo pang mangisog pungko da. Huwag masasang remedyo Honda. Ngayon na, huwag ka sweldo, maserbisyo. Kamo na yung totoo serbisyo. No? Hindi ka mag-after sa sweldo kag pagpangawat. So, babad ka na sa tawo, ho? No? Hindi nga, tagaan na mo sweldo, perte pa ang korupsyon nyo. Hindi ko di kalain. Sakta na si Bombo Dinis sabi ka, mabiyahe sang mabases dire. Tinga, away na dayon kuno Bombo Dinis, kay ang impormasyon nga nabato naton diri, do ang probinsya makunong gambal nga sako ti do sila gana kuno magsapol sa Balacar Transit. Para makabehek na balik na biyahe ko makabiyahe ni dito sa Dumaguete sa counterpart naton nga probinsya, ang probinsya sang Negros Occidental. Babadin sa report please come in.
Bumupons sa piyak nga nakapagawa na ganun sa schedule, no, ining Balacar Transit sa ila siling nga pagbiyahe sa mga buses nila, no, Negros Oriental, no, going to Negros Occidental, vice versa, di bumupons, pero wala, hindi pa niya matigayon, no, kasi natunula pa sa approval, wala pa sa guidelines kung ano daming pwede mo no tondo guidelines sila sa pagbiyahe bumupons kay sa piyak nga pareho na kita subong sa alert level ang Oriental ka Occidental, no, alert level 2, no. Ginatag ni Governor Lacson bumupons nga within this week ne kay sa naligat actually naka daw last Monday or Friday o last week naka-meet naman gani ang management sang Balacar sa aton probinsya regarding sa ila sinipag balik biyahe, no. Pero kay naging update nato mo si Governor Lacson kung ano pinaka-latest na rekit do damo naman bumuposta ng gusto mo nga halin sa Negros nga Occidental nga magkadto man to sa Oriental, no, kasi malawig-lawig naman nga sira ang aton siling border, naguntat ang pagbiyahe sa aton nga mga public transport, no, especially maintaining Balacar Transit kay umom lang ning bus company nga nagabiyahe in between sa duwag ka mga probinsya, no. Bukos kay sinatondo hindi gid bala bisan tod pareho na kitang alert level. Kaya ang problema bumpos sa gitanaw hindi pa gid problema, no, isa lang bala sa mga previous nga mga binulan kay simpre ang Oriental bilong iya sa Region 7, no, Occidental belong sa Region 6 mo sa may mga pila ka mga masalintabi nga may mga sulusablag gamay, no, kay tadi ko isa lang kita iya ka Rion kasi parado nga probinsya at least do okay lang, no. Pareho wala pasiligad to alert level 4 sila kita alert level 2, no. Ti daw mo na isa sa mga naghatag man sa kabudlayan nga daw ka budlay gid, no, madugay-dugay gid balik ang pagbiyahe, no, sa public utility vehicle naton from Occidental to Oriental, vice versa bumos kati ligad pa sing mga nagligad ng mga binulang grabe pang travel protocol mo mga section kadamo nga dapat i-comply kag bagod matag-as-taas bang kaso sa Oriental para sa Occidental mo duwa gid madayon po sinilang sinaton ang maybe within this week nga mo ting ginapasapayag ni Governor Lacson nga within this week mahitso na nila ang pag-inistoryanay kung ano ang mangin pagsulundan, no, kay dapat mangin pareho bala, no, kay di sa aton like kung magsulugod sa Negros Occidental kung may fully vaccinated ka, huwag ka na kailanon sa kung ano man at negative RT-PCR result or rapid test result, huwag na problema, no? Kailan ti maging mutual o pareho man ng requirements ito sa Negros Oriental. Kaya isa pa kita na bumupons, no, nga ang gina-point out diri sa aton nga probinsya kung pwede anay, no, ng point to point lang nga biyahe. Masinentabi from Dumaguete, pakadto di siya sa Bacolod, Portugal, Dumaguete, Bangkalan, via Mabinay, Dumaguete, Bacolod, via San Carlos. Kaya mo na yung mga boundary na ito. Kaya ginatunan man nila kundi nga na yung mga boundary na ito dapat i-open. Kaya natin pwede man may boundary kita sa Mabinay, ito Bangkalan. Boundary na ito sa San Carlos, sa Vallehermoso. Kaya dito sa may baan do may boundary man kita na going to Tayasan. Bumupos mo pwedeng pilat ka mga diretso. Pero definitely sa kay Governor Lacson nga within this week kung ma-finalize nila ini probability next week nga balik na pagbiyahe. Pero mo na ginatanaw kay ang isa diri sa ginaibaluman na iniblag sa kun on the way ko tingnan malikawan kung may biyahe bumupons may along the way iya nga may nagasakay nga mapasero mo, no, kay isa diri plano nga kung point to point kung magaling ito sa siyudad sa Dumaguete pagsakay mo iya sa bus, requirements na dapat i-check, no, kung fully vaccinated ka na, may ispas daw ispas abing na kadto sa probinsya, no, kung naway kasing hindi ka fully vaccinated, need pagid ang
negative anti-PCR result, no? Paglarga sang bus halin sa Dumaguete, tuloy-tuloy na pakadto sa Bacolod. Daway na blapik apanay sa pasero along the way. Kaling kiti sa di malikawan, no? Amo pa na ginaitsong ati kung pwede point to point lang anay na ang pagbiyahe para at least makontrol, no? Ang mga tao ang nagasulod diri sa Occidental from Negros Oriental. Bumpos po definitely, no? Mabalik na gid ang biyahe in between sa atong duha ka mga probinsya basta mitso na ining pila ka mga ginalantaw karon nga posible sundo, no? Sa sining pagbalik biyahe sa atong sining nga buses. Bumpos. Sa pamatian ta si Governor Eugenio Bong Lacson. But anyway, that matter is now being studied by our provincial administrator. He's now in touch with the company. I think what's important is we will have the same protocol as that of Negros Oriental, considering that we are now on the same alert level. But yes, we are considering now really the opening up of the borders. I think we just have to decide which border that we will allow open. Yes, if they can come into an agreement already, we're ready to do that, considering the alert level. That's why we're in touch with them and see if that is still feasible. No? That's easier when you buy a ticket for an airline. No? That's easy to implement. But naman sa bus companies, I don't know if that is possible, no? Because the buses naman, along the way, you can pick up passengers, no? So, I mean, for practical purposes, it has to be the same, the same protocols from both ends. We'll see, no? That's the most ideal point to point. That's easier to manage, no? But as I said, how can we control, no? How can we control the passengers being picked up along the way, no? So, let's be realistic na lang. Bumpo sa mo to si Governor Lacson. So, na. Po pa ning isa sa isyo ginasulbar puti definitely makabalik na gibang itabo mo points, no? Sa biyahe. Pero Okay. ang meeting to kuno tuod magid nga sako pang province kay na. Kaina bumbopon sing aga at least daw may mga bisita kaina magurdoy mo din puti ang balkay na Tiligaw Lacson definitely in sining simana, no? Basi bus or Kaya nagaulat naman lang kuno to yung Balyakar. kay actually mo lang ligar mong post na nakamit naman sila gani sila si management sang Balyakar as mentioned natin last week sa kay provincial attorney Diaz, no? Galing kiti mo pa ning mga isyu nga ginasulbar, no? Ining mga kinlanon, no? Nung mga pagsulundan kay ti munisipyo isa gina point out sa atong province kon pwede point to point lang anay. While ang pick up anay Pero kung kita nga tawo matabok dito okay lang. Okay, wala gid problema. Because kung fully vaccinated ka from Negros Occidental going ka sa Oriental, daw ay man tiyo problema. Na ang isa diri ang sistema na sang pagsulod, no? Sang bus kasi natunti ang Balyakar Transit ready naman niya. May schedule nga sila gipoga bumpos ang gigat, no? Nga maning schedule of trips nila halin diri sa maning area going to Oriental giti ido wala ginaya na wa ginama tigayon kay bangod wala pa sa approval, no? Ang ato siring provincial government sa Negros. So definitely next week bumpons batete kay maning pasalig ni Governor Lacson hitsong gini nila aso, no? Mapabalik na ang pagbiyahe sa mga buses nato, no? In between sa Oriental kag Occidental. Bumpos puti ko ano na kundi nga mga boundary pwede makabiyahan ay kasi natunti La Castillana kag gani ng kanaon, pwede ka madag agi, no? From Occidental to Oriental, no? Halin sa Castilla sa Kanaon City, lapos Canada Oriental naman. So manipili kung ano ang mga boundary nga pwede na agyan at least pag-abot sa boundary may ma-check na ma-control anay ang pag-guwa sulod, no? Sang mga buses in between sa atong duwa ka mga probinsya. Bombopons. So Bobo Dines,
Yes. Ang kaso sang Bacolod subong 7 na lang. Wow, di mayo na bumupons no. Ang province So pila ni 43 pa yaho. nag double digit pa puti subong gamay-gamay naman lang katagapon pos kay daw pila na 3 weeks, 4 weeks lang every day no. Ganubo gid ang kaso no sang aton sining province of Negros Occidental Bombo Pons ang kita isipon mo 31 LGUs mga daan mo. Hindi ka man dali mo sining masiro magid tanan na. Puti sa sining manubo nga kaso sa probinsya, at least no may mga LGUs naman diri sa aton probinsya nga mas naton ti posible wala na gid may isang kaso nakaikontrahon ng mga markings nila dira sa mga sa mapa na to as diri sa Negros Oriental. So far pila man lang ka daw ating light orange na lang ang color daw sigon gamay na gid lang bumupon sa ang kaso no diri sa ating probinsya. Sige na lang tuloy-tuloy mas nami pag bumupos nga kung mag 500 below amat pati manami pagiding balita sa aton nga probinsya. Ba daw bumupos tuga ko lang ni aton lang nga booster shots na pag-iway pa man niya kasugod dito sa probinsya to kay na sa ugto sa aton report sa bombodan sa pahayag ni Provincial Administrator Refrando Diaz nga ready na ya ng aton nga probinsya nga magpatagan sa booster shots particularmente una-anay sa aton sining mga medical frontliners sa muning unahon. Now then ang mga So pila gid ang allow daw 3 months or 6 months? Ang booster? Oo. 6 months bumbupons. 6 months after vaccination nga second dose. 6 months ka na after sang fully vaccinated kana after second dose mo 6 months after sina pwede ka na no maka booster shots. Prote una dire anay mga medical frontliners naton mo nang gaangin priority then aton nga mga may comorbid especially aton nga mga senior citizens kamo na sila next in priority after nga matapos naton nga mga medical health workers naton di sa Negros Oriental ang mga medical hospital workers naton da mga 1,008 balabong pons mo na then grote mo na mga responders naton sa mga barangay sa mga ining mga emergency responders naton sa mga ambulance mo na mga next in line sila na after sa aton nga mga medical personnel na sa aton nga mga hospital diri sa probinsya sa Negros Occidental Bombopons. Doon pa sa kamenson sang national vaccination no? Day by November 29 and 30 and November 29, 30 and December 1. Tatlo kadlaw na Bombopons, dako ng target sing DOH nationwide. Actually daw part na gugapon sing regular vaccination ta protein niya the special ni nga vaccination 3 days bumupons no proteguro sa probinsya sina nga mga inadlaw kay nato ang bal na Attorney Diaz nga ining ato nga di mga hospital daw sugot naman si Gov Lacson nga mga hospital naton gaan sing mga vaccine nga anytime kung may vaccine niya sa hospital at least may available dayon no pwede sa pa-vaccine. Kay partner ni isang campaign sa ato probinsya karon nga maboost pagit no ang vaccination diri sa aton sining probinsya Bombopons sa Kitiwalan naman ginako naman na sa aton provincial officials nga mas manubo gid man ang aton sini vaccinated individual diri sa Negros Occidental kumpara ta sa iban nga mga lugar no diri sa may Western Visayas amo ni no nga part ni gyapon no sa program or moves ng atong probinsya nga ma-improve gid ang number of vaccinated negrense no Bombopons no within 2 months no muning saligban to sa ligad Lacson sa aton nga mga regional health officials nga daan sa 2 months sa atong probinsya
para maging massive kag makuan pagid mapasangkad pagid ang vaccination diri sa Negros Occidental Bombo Falls. So kabay pa no ngadiran no may tsota na ni before sa December pero timupo sa mga flights na siguro pa no dugang na kita may tag-isa na kita ka regular na flight tag sa airline no tatlo airlines kada adlaw may isa na ka flight nga nagasulod dire sa probinsya ka nagagwa. So part ng preparasyon naman sa ginilauman nga pag-abot ng holiday season ang pag-abot no sa mga negosyanon halin niya sa iban nga probinsya Bombo Ponds. Mga update report ikan sa Kapitulo Provincial, ini si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Report ikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 20 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8. O, atensyon sa aton sa rin nga mga winners, kag syempre mga patigunon ta, nga awarding, sa parabuton sa iyang Lunes. Sabantayan nyo, balikan naton ini kay ipanawagan ta rin aton sa rin nga makauturan, sa sering awarding ta sa paabot sa rin adlaw sang Lunes, sa Bacolod tapos aton nga enhanced swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio. Matag kita na pila ka maparamdom, balikay kita pagkatapos gidamang sini. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
Makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent,
overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Star FM, Sunday program with you. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi naging sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtub 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iba niya ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi.
Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Sige, pabalik na rin sa aton sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 37 minutos sa kaligad sa taknang alas 8 sa gabi. Sige, no? So, i-try ta pagidabiliwat Bombo Harold. No, kung nalang-alang sa ti okay na. Okay, ti daw okay man to ginang istorya ta nga ma-set kita interview. No, sa kay Congressman Stephen Caraps Paduano. No, sa abang lingkod, no? Sige. Ti sa to sa ring nga makotamba, may lang nga pagpamati ni rawa, no? Sa kay Ma'am Maria Dali Pagdato Aro. No, kay nga bana nga si Sir Jose Robi Aro. No, sa Caloocan City, Manila mo. Samtang nga dito sa Tingalantaw sa Disato na. No, halin sa aton nga good friend kay classmate taman during college days. No, sa makaban si Sir Noel Pagdato. No, ano nang ranggo mo, sir? Kuan ka na kuno subong no? Inspector ka na kuno subong. O perte ka kuan no? Perte ka dasig sang promosyon. Sige enjoy your day and keep safe always, no? Sa inyo dira sa Caloocan. Sige, sa mga kauturan nato, the same time sa ato sa ring nga mga kabombo, tirewa, no? So, sa tunga sang adlaw-adlaw, nga kasiyahan, no? Sa 1-2 Panalo Promo Part 20, natala na naman nga mag-abot ang 1,080,000 pesos, no? Nga cash prizes. So, ini ang para sa mga maswerte nga mga winners naton sa Enhanced Swerte sa Palengke Promo. Sa Star FM kag Bombo Radio guaranteed prices naton sa 24 ka mga key cities and area, no, sa bilog sa nga pungsod Pilipinas, no. So duman ninyo ti nag grand draw kita ha sa aton nga promo ang enhanced swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio, no. So sa ato sa mga ka Bombo, no, grand draw naton last September 8, 2021. Amo na yung final balance, final nga balance sa 6 million pesos sa total prices ng panagtag sa enhanced swerte sa palengke second quarter promo sang Bombo Radio Philippines. Diri sa Bombo Radio kag Star FM Bacolod, no? Ato ang ginapanawagan ang masunod nga mga granted prize winners sang 20,000 pesos, 10,000 pesos kag 5,000 pesos. Subong man 5 ka mga winners sang consolation naton nga makabaton sang 2,000 pesos. Ginapanawagan naton dira aton siring major prize winner si Maria Rona A. Sambitan sang Purok Tangkong, Barangay 7, Bacolod City, no, tagdaog sang aton nga 1 million pesos.
No, tagdaog isa sa aton sa nga 1 million pesos si Maria Rona Sambitan. No, sometimes second prize naton si Helen Palma sa Prok Pagidait Barangay 29 sa sudad sa Bacolod, no? Si Helen Palma sa Prok Pagidait Barangay 29 Bacolod City tagdaog sang 10,000 pesos, no? Kag at the same time si Desiree Bangkilio sang Barangay Baliwagan sa Enrique Negros Occidental tagdaog sa ato sa nga 5,000 pesos. Sa ginapanawagan kamo ha, ang mga consolation prizes naton nga makabaton 2,000 pesos sa day Agripina Longgakit, baw kabuhi nas man ni kay manang Agripina man. Sang Tutong 4 Lonok Barangay Pilisa Bacolod City, Noe S Pailagaw buhi nasman sang Purok Santol Barangay Matalagan Bacolod City, Marvy Moses Sardinico sang Parawan Talok, Bago City Negros Occidental. Si Maria Alvi Aligin sang Purok May Gugmaon Barangay Panukoy Bacolod City, kag Sheila Ansag no sang Cruising Martisan Cadiz City, no. So sila ni tanan-tanan na Maria Rona Sambitan, Helen Palma, Desiree Bangkilio, Agripina Longgakit, Noe Espailagaw, Marvy Moses Sardinico, Maria Arnie Salvi Aligin, Maria Army, no. Sheila Ansag, no. So ginapanawagan kamo nga ang awarding sa mga grand draw cash prizes naton, no, kamo ang mga winners ta last September 8 ang natala na sa November kon natala na ini makabanan sa Blobuton November 22 adlaw sang Lunes alas 10 ang takna sa aga, no, para yon kagdala kamo mga duha ka valid IDs, no, kay para sa mga pagdokument naton diri dugang, ha. So kabay pa ha, nakabati kamo ka magkadto kamo para sa aton nga awarding. Oy, iti sa aton sa nga parayon nga pagpanagtag sa mapapremyo sa 1 to Panalo Part 20, araw-araw balde-baldeng papremyo na may kasiyahan pa, no, sa aton nga mga kautunan, pwede gi kamo Japon, no, makapadala sang inyo sa ni nga mga entries, no, para sa aton sa nga promo. Kabugusan man nga 6 million pesos sa total prizes nationwide nga kasiyahan sa kabugusan sa duration sa aton sa nga promo. So kada adlaw-adlaw or adlaw-adlaw Lunes to Biyernes, no, may mga winners kita nga ginapanglawag Lunes to Biyernes. Tatlo ka mga winners ginagabot naton ina, no, ka ginalawag ka ginahatagan sang premyo, no, sa sulod ini sang 7 ka semana. So automatic ang entry sender nga maswerte malawagan makabaton sa 500 pesos in cash, kabugusan ni 1,150 pesos tanan ang premyo. Sa breakdown, 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack. So padala na sa inyo sa ring mentis gamit ang masunod nga ma-proof of purchase kasubong sang sticker sang Orocan, no. Isa na ka entry, isa ka sticker, no, sang Orocan isa ka entry o kun isa ka coupon sang bisan ano nga pagkita tanan nga promo sang Bombo Radio, pwede gini nga pasakop isa man a Japon ka entry. Tagsa kapag bakal mo sa Orocan products, meron na sang sticker kag coupon nga dala. So sticker isa na ka entry, kung coupon man isa ka entry. Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Mamangkot ka ba ng mga baklo namon nga Orocan products man, ti arada suludlan sang tubig, suludlan sang mga leftovers, no, kag suludlan sang mga bayo. Orocan products, maayos ang buhay mo. Subong man, no, isa ka empty standard Pausocon label sang Silver Swan vinegar, kag lakipan ninyo ina sa isa ka Silver Swan Wow Sarap 8 grams o kon 4 grams, equivalent na ina sa isa ka entry. No, isa ka empty pouch sa kon label sa Silver Swan vinegar kon isa ka empty sachet sa Silver Swan Wow Sarap 8 grams o kon 4 grams, equivalent na sa isa ka entry, no. So Silver Swan sukang puti, sarap asim, kag Silver Swan Wow Sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Pwede man makagamit, no, sa isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion sa bisan ano lang nga variant. Isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion, isa na inaka sa bisan ano nga variant. Isa na ka entry o kon isa ka empty regular sang Rexona o kon junior nga roll-on, isa na ka entry. Use Rexona after every month para hataw sa galaw. Kag at the same time, no, sa nito isa ka bottle cap sa Alfonso Brandy, no, isa ka bottle cap sa Alfonso Brandy in any size sang light platinum 0 o kon Solara sa Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. So takop lang sina, no, sa Alfonso Brandy, isa na ka entry. Kag of course hindi malipatan, no, ang paglakip sa isa ka coupon sa Art Florete Ponce Jewelry, your Diamond and Pearl House. Sa isa ka coupon
ang igatag sa tagsa kay 100 ka pesos ka valor sa pagbakal o pagprenda sa maalahas kag relo sa R. Florete Ponsa Pen Jewelry, The Diamond and Pearl House. So bisitahan na Marbanses ni sa Dalang Guangco, J. Dillon Aldiga Iloilo Terminal Market, SM City Robinson's Place kag Plazuela di Iloilo. Kag subong men isa ka MT Blister Pad o kon banig sang panyawan luwang dilaw plus mangosteen plus Macaboy Food Supplement Capsule isa ka MT o kon panyawan banaba o kon garlic plus Macaboy Food Supplement Capsule isa ka entry. Sunod sa puti nga sobre, saluhan sa mayo sa likod sa sobre sa ito mo kompleto pangalan, edad, address, ang imong contact number, ang week number, pangalan sa proof of purchase yung sa rigin lakip, kag ang title sa aton nga promo. No, 1 to Panalo Part 20 sang Star FM kag Bombo Radio. Kaya di man pagkalipatan, ngay kirap sa Bombo Radio Bacolod, and then after sana, ihulog sa mga designated drop box centers, bisan diin ka lang diri sa syudad sa Bacolod, kag sa probinsya sa Negros Occidental. Good luck sa inyo tanan-tanan. The more entries you send, the bigger chances of winning. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8. Antes ang report ni Bombo Gracelyn Lobaton, ada na isa sa mamaswerte na ton sa nga Dili Joe winner sa subong nga gabi, Sino Ayhan. Standby. 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa maswerte nga Dili Joe winner po sa aton FDA representative si Sir Rodel Longares, no, nagamit sa proof of purchase R. Florete. R. Florete po sa Penjeluri, isa rin gamit nga proof of purchase coupon. Atensyon dira sa taga Marietta Village, Talok, Bago City. Marietta Village, Talok, Bago City. Congratulations kids sa kay Narcisa F. Rojo. Narcisa F. Rojo sa Marietta Village, Talok, Bago City. Maswerte na ton nga Dili Joe winner subong sa nga gabi. On or before 8 o'clock buwas aga dapat aray ka na diri sa istasyon sa Bombo Radio para nga mag-claim sa imong premyo. No, sa lapit man lang ang bago No, Nanay Narcisa. No, kadto na diri kay automatic daw ka na 500 pesos na cash kag 650 pesos nga worth ang gift pack. Kabugusan nga 1,150 pesos ang premyo nga madala mo pa uli. Pati ang mga goods nga nasulod sa Valdez ang Orocan. Congratulations! Sige, oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 47 minutos na. Nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. Ang business sector, may pahayag man niya makabanan ini kasunod sa sining pagdumili na, no, sa paggamit sang face shield. Mapa-outdoor ma kung mapa-indoor diri sa aton, no? But sa gyapon may mga discretions, ano? Ang magamit niya sang face shield, ti okay lang, respetuhon ta na. No, pero ang hindi magamit ti sa gyapon respetuhon taman. No, kaya muna ni ang memorandum iya makabanan nga ko sa diin ti sa kasunod sa sining pagnubo na sang aton nga kaso, no, sang COVID-19 bisan sa pungsod Pilipinas kahapon naka-record na kita 849, no, ka kaso. But subong, no, because sa delay reporting tinagtaas-taas, no, 1,190 ang kaso subong daw dala na ng delay reporting. Reaction sa MBCCI with Mr. Frank Carbon. Check na ton si Bombo Gracelyn Lobaton. Angon sa Sariga Report. Bombo Grace, may gabi, please come in. Yes, Bombo Pons. Double protection, Bombo Pons, no, ang ginaduso sa MBCCI o kung Metro Bacolod, Chamber of Commerce and Industry, Bombo Pons. Naging kuha na sa hayag o kung reaksyon ang CEO sa MBCCI nga si Mr. Frank Carbon regarding bala sa Executive Order number 54 nga gipanaog sang alkalde, no, sang syudad sa Bacolod nga si Mayor Ginardia nga voluntary na lang ang pagsuksok sang face shield wapon sa mga establishment. So wapon aton sini nga mga kauturan nga bahin na sang negosyo according sa ila hindi wapon ni man maka-apto, no, sa ilang kita o kung negosyo. Apang importante gid sa gihapon ang tawag nga protection. Lain gid sa mga pons ang lalasang face shield no kay makoveran ang bilog mo nga nawong, no? Unlike sa face mask, ilong lang kag baba. So mga pons nag-meeting kagina ang MBCCI, no? Kinapoy gani isang meeting, no, si Sir Frank Carbon. But according sa ila, no, ang ila lang nga control ang mga empleyado, no, ang membro sang MBCCI bopon nga kumahimo
first aid no magsakay abi sa public transport nga jeep no kay una gibopon sa matamat no una wala gintakas na ang plastic barriers no subong face shield naman abi si dapat masuksok gibopon sang face shield ang mga empleyado kay sila diri ay ang agrabyado kumbaga kay nothing compared kuno bomopons no ang inconvenience pala nga magasok-sok ka sang face shield sila ka minuto nothing compared kung magmasakit ikaw no mamasakit ka na magastusan ka pa wala ka pa obra ang imo kumpanya kinahanglan imo serbisyo wala ka serbisyo na yatag labi na gyud gawopon sa mga katawhan so ang ila sini nga inapush kita nga kumahimo no mag-face shield sa gihapon no ang mga kauturan ta pala nga nagakadto sa mga areas nga kung sa diin madamo sang tawo just like the ang malls no ang mga ibang pagid nga establishmento nga madamo gid sang tawo so babapon according kay Sir Frank Carbon nga sa gihapon no double protection gid ang ila nga gusto matabo no pag kung sino man mo no ang hindi magsunod dira si ilan na iya basta amo ni ang inaduso para sa empleyado kag pwede kaya ka face mo kung ikaw na lang nga isa sa area no kag kung madamo ti amo na pagsusok ang face shield kay mas importante siya po ng safety at the same time mo po naga-income no sang dako. So Pons, ari pamatian ta ang CEO sang Metro Bacolod Chamber of Commerce Industry si Mr. Frank Carbon. Ina part sang meeting sa side na mo discuss na no kung ano ang effect sila sa amon against ato negosyo no sa mga so kami we decided na ang amon number 1 ang amon mga empleyado no oo na may ara kami member namon sa MBCCI even na members iayo namon nga magamit sila face shield number 1 gid sa kung ga-commute sila pakadto sa opisina o uli man sila balay using public transport like jeepney kay ang pag-insindi ko ang jeepney ang plastic barrier ingko na wala ni tag daw pintugangan na ang kapasidad so in short pitay na so ang social distancing wala na madula so sling namon we should have double protection for you there while wearing your mask wear your face shield and face shield ya cover the whole bigyan aduya not only ang imong nose and mouth kay sling namon that inconvenience kung sila man na minuto nga ginasukon suksok mong face shield is nothing compared kung masakit ka. Masakit ka na, magastusan ka pa, wala ka pa una. Ang imong kumpanya, na kinanglanan mo serbisyo, madula pa ang imong serbisyo. So, wala comparison. Slingan mo niya, maayo kami. Ang among empleyado is ayon namon wear that double protection, mask and face shield. Not only in commuting using public transport, but on all areas na damo tawo. Basta damo tawo, either outside or enclosed sa building face shield gid. Hindi ka kabalo sa inyong bakunado, sa inyong in short, but we're saying to them, protect yourself. No, that little inconvenience, that's nothing compared kung masakit ka, madula ka, especially kung ipag-breedula. So in short, pina-encourage namon yung amon empleyado na double protection gauge ang ila, especially kung ara kadamo sang tawo. No? Oo. Kag hindi tulayin sa mga tao nga bata mo o mga tubang mo, hindi mo pagkikilala, kung kabalo kung bakunado. So, amo nang amon yung stand. Dahil voluntary mo lang mo. Because ang
gamay nga kung you compare it sa kahulan mo, mamakakit ka, magasto ka, way trabaho, nothing compared, no? Kung all, at nakadula, kung wala na tao, ikaw na lang, open air pa ang business na ko, or even you're inside the office, so ay makamit ng mga tao nga iban, baka. Pero kung may natubong na tao, isang isa na o duwang, hindi ko siya kilala, kaya nagkagos opisina mo, nagpamangkot, real, kaya hindi ka kabalungan. Kaya mo ang laway sa isa, pinagalugan. Very, very clean. Kaya na nasisigurya mo, pinahikap mo buya mo, nabutang mo sa ilong mo, lain, nabutang mo sa mga tao. But, pamangkot po, sir. Ang panaog ni isang executive order nga mo ni voluntary na lang, maka-apekto nila sa kita sa negosyo? Wala man niya. Why na epekto sa amo negosyo? Ano lang? Sa... Why na epekto sa amo negosyo? No? Isak mabulig ganito sa amo negosyo, and yung pahisin kung nantawa mo, the COVID is we're now in the government is saying we're now in control with COVID. No, ang local situation gamay ni. So you can take off na sa imo official. Amo na ang tayo, no? Which maayo reinforce o dula ang hadlok sa tao. So ang hadlok mo wag na. This is good for us. Kung kami naman niya, ang among empleyado, among niya double protection. Kaya naman siya, ang among empleyado, one morning we'll find out why na kami cashier. Okay, Bombo Grace? Yes, bumabon. So, amo to ang reaction naman niya nga bahid Pagkati, ng pila mo lang na MBBI. ang face shield. So, bumabon, kadamo naman sang nabakunahan diri sa syudad sa Bacolod, but hindi gid maaligar nga may mga katawhan kaya ang tig-agid hindi gid mapabakuna. That's why ginauna gid siya ang protection. Okay. Sige. Yes, bumabon, no? Ini si Bombo Grace din na ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige. Salamat sa kay Bombo Grace rin Lobaton. Hindi mo na nag-enjoy sa mga malls kay na nakasulod kita no nga ti why na sang face shield no kado ka nami man ang tawon nga may makitaan ka mga kabataan nga nagalagaw-lagaw no o mga toddlers gani may face mask. Ang face mask dito dugay pa niya madula no so amat-amaton ta lang basta padayon na kita magka-cooperar ka maghatag sang dako nga pagtamod sa ginatawag minimum health protocols. May nabili na kita ng mga panumdom, balikay kita pagkatapos kita mang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira
amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag Paradyo Bombo! Pabalik na rin sa aton sa ring pagparagad. Ang unang minuto na nakaligad sa taknang alas 9 sa gabi. Alang-alang na sampo naton, Miyerkules nga presentasyon, petsa 17 sa bulan sang Nobyembre, tuig 2021. Standby na sa Santos nga Rosario, masunod naman nila ang Bombo Hanay sa gabi. Ang inyo alagad Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagpuda pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton
sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria, kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario, isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Diyos nga Amay, nga makadagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na matay kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil, kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagigidjadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect.
Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon, kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang, mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 41 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Miyerkules, petsa 17 sa bulan sang Nobyembre sining tuig 2021. Kag mayara na lamang kita mga kabombo sang 38 days to go before Christmas. Kag sinigagabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz humalin sign on tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo no nga naga-drive, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live mayong gabi. Sarang nyo naman kami nga malantaw sa YouTube, hindi lang kita live sa Facebook mga kabombo, live naman kita sa YouTube. I-search nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod, kag hindi gid magkalipat nga mag-subscribe. Antes naton talakayon ang pila ka mga balita lokal diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Magakuha kita anay sang update sa aton Bombo International Correspondent dito sa China tuhoy sa sitwasyon sang COVID-19 sa nasambit nga pungsod. So aton makaupod no si Sir Jasper Duheno, isa ka Chinese government scholar kag second year petroleum engineering student sa China University of Petroleum sa Beijing. Kaya sininga simana no nagasaka na naman ang COVID-19 cases sa nasambit nga pungsod, naga-experience sa karon sang ginakabig nga biggest Delta variant outbreak, partikular na sa syudad sang Dalian. Sa karon mayara no sa 98,392 total cases sa China kag 4,636 diri ang nadulaan sang kabuhi. Kagyara na sa piyak nga linya no si Sir Jasper Duheno, live and direct sa China. Sir, maayong gabi. Good evening. Salamat gid sir sa paghatag sa amon sang time no agud makapangayo sang update regarding sa situation sang COVID-19 dira sa China. So diin ka subong sir naga-reside? Currently ara ko sa Beijing. Chongqing. So overall sir, kamusta dira sa karon ang sitwasyon sang COVID-19 sa China? I think controlled man sa ang COVID-19 sa China. Because lastly, since nila nga week home, may ari kami actually nga professor nga nagka-close contact. Ang natabo is nag-lockdown ang bilog namon nga school. Tas tanan-tanan nag-swab test. Actually, was ikatatlo ko na nga swab test. Pagka swab test dira sir sa inyo, nagagwa dayon ang result? The next day, yes. So far sir sa results sang swab test sa population sang inyong school, kamusta man? Wala man positive. Pero sa protocol nila, katatlo kami swab test. So wala gid sir sang may nag-positive, amo lang gito ang inyong professor. Oo.
Santo, sir, sa mga reports this week, nagapadayon ang pagsaka sang COVID cases, especially sang Delta variant sa city of Dalian. Dalian, gid man na siya mag-pronounce, sir? So, lapit lang na sa Beijing ang city of Dalian? Hindi. 2 to 3 cities away siya from Beijing. So, 2 to 3 cities away. So, do hindi manggid ka mo dira apektado, sir, no, sang Delta variant dira iya sa Beijing? Hindi. Ano, sir, nga mga steps ang ginahimo sang government subong sang China, especially dito sa city of Dalian regarding sa pagsaka sang kaso sang Delta variant dito sa ila? Pretty much same lang ang protocol sa sa bilog ng kalibutan. Kaya less lang pagwa sila nga balay. Dayon sa diri sa China, mayara sila nga QR code every time nga magsulod ka sa isa ka lugar. Dapat i-scan mo ng QR code tanan-tanan nga tawo para mas dasig sila mag-contact tracing. So, ang QR code na siya, sir, it's like for contact tracing, sir, no, lain pagid na iya ang QR code for vaccination o kung gina-apply na dara sa inyo ang QR code for fully vaccinated individuals? Bali, naka-link na diretso sa QR code yung ginagawa mo. Kung vaccinated ka, ara naman na nakasulat. Required gina siya, sir, ang QR code sa tanan-tanan dira nga pumuluyo sa China? Bali, ang isa ka place, amo na siya may QR code. Ang tanan nga masulod sa nga tawo, silang maskan. Okay. So, kumbaga, agod mabalaan, sir, no, kung nakakadto sila sa amo sina nga lugar? Oo. Exactly. Ano sir, ang inyong mga guidelines dira subong regarding sa COVID-19 as a general sa China? Well, pretty much amula na. Kasi I think daw ka back to normal na ginang China. Except lang nga tanan-tanan gamit face mask. Dason may offline classes naman kami pretty much kada sulod mo lang sa kalugar, ma-scan ka lang QR code. Pero ang face mask gihapon, sir, is mandatory gihapon dira sa mga pumuluyo. Allowed na kamo, sir, nga makakadto sa mga leisure places like sa mga malls, mga cinemas, mga parks and museums? Yes, sir. Allowed good. So, ever since last year, allowed good ang tao magkadto to. So, hindi nyo gid gali, sir, mayo ma-feel, no, ang pandemic dira sa China? Do ka normal ang gihapon na except lang sa face mask. So, ano sir, ang setup dira sa mga eskwelahan? Back to normal na gid kamo, sir, no? Back to normal na gid. Except na lang sa other international students kaya hindi sila kabalik sa China, so online classes yapon. Kag 100% man dira, sir, ang makakadto sa inyong school nga mga students? Yes, local students, Chinese students. Tanan-tanan sila. Subong, sir, kaya hambal mo to kaina na nang ginswab ka mo, nagkapadayon gihapon ang inyong klase on-site despite, sir, sang ginpaidalom ka mo sa swab test tanan nga mga students? Yes. Padayon gihapon. So, after close contact ng teacher, sang isa ka professor, after niya close contact, yung swab test, ginhulat ang result, kay ging lockdown ng school namon, pagwa ka result ging open naman ang school namon. Kay negative man. So, kamusta dira sir, ang vaccination drive sa China? Fully vaccinated ka naman, sir? Yes, vaccinated na. Bali, Sinovac, maning ilagay na vaccine. Pretty much 80% na nga sa tao, last ko nga basta sa news, 80% na sa mga residents ng Beijing vaccinated. And makabati man ko nga gasugod naman sila booster shots. So, na sir, ang kumbaga ang basihan, sir, agud makabaton ang isa ka persona sang booster shot dira sa inyo? Wala pa ko kapamangkot gid, pero wala pa ko kapamangkot gid about sa booster shots. Kay isang sinilang man sila naggambal nga pwede naka-booster shots. So, kung Sinovac, sir, ang gin-vaccine sa imo, Sinovac man na siya, sir, no, ang imo nga booster shot? Oo. Mandatory dira, sir, ang vaccination sa China o kung voluntary lang? Voluntary. So, wala man kamo, sir, mga protocols, sir, like kung hindi be fully vaccinated, hindi allowed ang isa ka person nga magsulod sa trabaho, magsulod sa eskwelahan, or magsulod sa mga establishments? Wala man.
So all in all, sir, okay man dira no ang situation ninyo sa Beijing kag nagid gani nakabalik na kamo gani sa normal except lang gid sa pagsuksok sa face mask. So pila kamo dara sir ka mga Filipino nga students sa China University of Petroleum? Actually, ako lang di isa, pero sa Beijing, mga 12 students kami. 12. Pero ikaw lang nga sir ang dira sa amo nga university, no? Oo. Sa 12 sir ka mga estudyante tanan kamo taga Negros? Hindi man, mga 9 kami taga Negros. So 9 kamo sir, pero 12 ang representative dira sa Philippines sa inyong program, no? Yes. So antes kita sir mag-end basi mayara ka dira gusto nga tamyawon diin gani sir ang imong hometown diri sa Negros Occidental? Victoria City. So basi mayara ka sir gusto tamyawon diri sa mga taga Victorias? Okay lang kay mama ko lang Sige sir, with that, thank you so much gid Sir Jasper. Stay safe kamo dira sa China kag maayong gabi. Okay. Madamo gid nga salamat no sa aton nga Bombo International Correspondent si Sir Jasper Duheno kag suno sa iya. All in all, mga kabombo, okay man to ang sitwasyon sa China, no? Although, this week, medyo may mga reports lang balang nga nagagawa nga naga-experience sa karon ang isa ka syudad dito, ang Dalian, no? Sa nga Delta variant outbreak. Pero kung i-compare, tabala ang nagaka-record nila nga kaso, no? Especially ang ilang total cases, 98,392 humalin sa nagsugod ang pandemic. Kung i-compare tagani sa kaso diri sa Pilipinas, nga nagadangat na sa karon sa masobra 2 million, sumambal gid yang in control ang gobyerno dito sa karon sang China. So madumduman tanong nga sa diriman nga pungsod, especially sa Wuhan, China, nag-originate o kung una nga na-detect ang virus sa ang December 2019 apang naging madasig man ang ilang recovery. So aton lang nga checkeran ako nga ano man ang mga dugang updates o kung development sa nga nagalala nga Delta variant dito sa pungsod, particular na sa syudad sang Dalian. 51 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. So dugay-dugay aton man check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy sa ginpatigayon nga gun by bust operation sa Villamonte. So ang sospesado ginpatigayunan sang entrapment operation tuhoy naman siya iniya sa sa illegal nga armas luthang. Apang samtang ginabay bust ini siya may kang tanan sa illegal nga armas nakuhaan ini sang shabu. So ining sospesado no magluwa sa amo sini nga mga kaso kag entrapment operation may kaso man ini nga daan kuno nga robbery hold up didto sa Bacolod Police Station 7 kag anom ini katuig nga napriso sa BJMP. So wala gid kadulaan no anom na katuig nga napriso nagbalik paghihapon sa illegal nga buluhaton may dala pa nga shabu. So ato ni nakaron check yaron no ang dugang nga detalye sa patrol kay Bombo Gracelyn Lubaton tuhoy man ang ukon subong man ang update no sa driver nga ginpatay ito bala sang iya nga pahinante sa Banwa sang Calatrava sang tinalikdan nga si Mana. Madumduman nga ining driver no ginkilala kay Jay sa Bulbura kaga residente ini siya sang Don Salvador Benedicto naga-deliver ini sang pinya sa barangay Tigbon, Banwa sang Calatrava, Negros Occidental. Nang sang tinalikdan nga si Mana no nagikan ini sa Cebu kag padulong kuntani sa Don Salvador Benedicto sang ginluthang sang iya nga pahinante sang ini ang nagpanaog agod nga magpaningihi. So naglumpat pa ining biktima no kag nakadalagan apang ginlagas pa ini sang suspetsado kag liwat nga gintiro sa makabila ka beses nga gintunaan sang iya nga kamatayon. Sa karon wala pa nibaloan ko na ano tong identity sang nasambit nga pahinante apang aton checkeron kung ano nga development no kon update ang mayara ang Calatrava Municipal Police Station tuhoy sa sini nga insidente. Aton man kuhaon ang impormasyon tuhoy sa bangkay nga nasapuan sa syudad sang Escalante. Kag may nagluntad man nga shooting incident sa syudad sang Cadiz kung sa diin duha ka mga mangunguma ang imbolbado. So duha ka mga mangunguma diri ang nagtirohay no o na kumbaga may nagluntad nga insidente sa ila nga nagduso sa isa ka shooting incident kung sa diin pilason ang biktima. Agaton man kuhaon ang impormasyon no tuhoy sa vehicular accident nga nagluntad sa Don Salvador Benedicto. So within this week mga kabombo no makabalik na ang biyahe sa series buses
humalin sa Negros Occidental padulong sa Negros Oriental vice versa. Sa karon ginahitso pa no ang mga pagsulundan bala sang duha ka probinsya bangod suno gani kay Governor Bong Lacson parehos kag nagasanto ang mga guidelines sa nga Negros Occidental kag Negros Oriental dapat antes nga makabalik ang biyahe. 55 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Yes, Bombo Jari, live kita karon sa provincial capital no, sa Negros Occidental. Kagari kita sa North Capital Road, Sumente Bombo Jari. So, sa gihapon masako diri ang palibot no kay Bombo Jari. Ang aton sininga syudad sang Bacolod ang ara naman sa lain no nga curfew hour ng bag-o na asa nakita alas 11 Bombo Jaire. So madamo ang aton sininga mga kauturan nga nagapulo pamahaw diri kag nagatambay no except sa mga nagakubra gidiriya kung gabi Bombo Jaire. So kamusta dira sa karon Bombo Grace ang sitwasyon sang trapiko? Kay lately nga daan humalin bala Bombo Grace ang nagsugod nga ginpaidalom ining Bacolod City sa alert ako ng probinsya man no sa alert level 2 do nagadamo ang mga salakyan sa karon kay nagadamo man ang nagagwa kaga ilabi na nga gin nga daan ginisdog no gin-extend ang aton nga curfew diri sa 11 PM. Yes, sumujere ang trapiko ako man sa gihapon no masako-sako lang gamay no so subong ang kabikag diri sa provincial capital. But sa iban nga parte sa syudad sa Bacolod, ang masagapon mo dyan, kay wala pa kita naglabot sa Las 10, no? Rilagan ta na karon sa aton nga pagronda kung may pagbag-o nga 11 PM na ang curfew hour. So balot na Bobo Jaire, no? Panilagan ta karon kag subong ti ang mga tao diri compare mo sa nagligad, mas madamo subong mga barkada ang ari diri sa Bombo Jari. Pero hindi na sige Bombo Grace. So makagwa naman gali sa karon no ang mga minors although may curfew gihapon sa ila no. So sige Bombo Grace, katuan tatong imo natipon nga mga reports. Yes, Bombo Jari, makadto kita sa natabo kagina nga gun by bus entrapment operation nga gipatigayon sa Police Station 4 sa pagpamuno ni Police Major Richie Go. Headed to spesyalmente sa Purok Isla, Bombo Jari. Barangay Villamonte, nadakpan ang isa ka persona ginhingalanan kay Steve Baez, no? Steve Baez, Sumojaire, natigayon gid no successfully ang ini nga gun by bust operation. Nakuhaan siya sang pila ka mga ebidensya. Mayroon dito nga 38 caliber revolver kag duha ka mga amos, no? Sa iya nga pag inakop, nakita man ang duwa ka mga sachet sa suspected shabu. Duwa ka mga kaso ya tubangon Bombo Jaire. So, ang balor sang suspected shabu ara sa 38,000 pesos nga may kabugaton more or less 5 grams, no? Bombo Jaire, ang ining suspect ang nagamotor pa, no? Sa nadakpan niya siya, kag makita dira sa aton nga litrato may duwa ini siya kapila sa tuhod no siya balabagan sa Bombo Jaire sa salakyan no gamit sa aton mga kapulisan kag ang tuyo man lang ni tani is gun by bus but nagresulta man sa pagka dakop siya nga may nakita nga suspected siya busi ini siya Bombo Jaire background niya according sa hepe sa Police Station 4 nakaagi na si preso no may record niya siya sa Station 4 sa lain niya nga hepe anay. No, ano nga tuig siya Bombo Grace na priso? Yes, Bombo Jaire. Ano nga tuig siya na priso? Way back 2014, Bombo Jaire. So yung mga 2020 lang siya nakagwa, no? Bali mga more or less 6 years Bombo Jaire, no? Ang iya siniging tenure sa BGMP. No, wala kita kabalo kung ano nga tuig siya nagagwa ba posible 2020 o kon 2021 na abik. Basta anom ka tuig ang iya siniging tenure sa BJMP. Ano nga kaso, Bombo Grace? Sige, go ahead. Ang kaso ya, Bombo Jaire, ang pagdala no, sang illegal nga armas o kung illegal possession of firearms, Bombo Jaire, RA 10591. So subong, nagbalik man sa gihapon no, sa iya nga bisyo o kung illegal nga aktibidad. So amo ni ang pagbaligya sang armas kay nakakuha sang info no ang ato sini nga mga tropa sa Police Station 4
sa isa ka persona, no? Kag according sa informant ngayon ining si Steve Paes nagabaligya ni siya sang mga armas Bombojaire. Kag dugang pagid nga information, no? Ining si Steve Baez may ara man sang kaso sa Police Station 7. Bombojaire, robbery hold up. Kutang-kota ni Bombojaire ang ato nga. Saan naman siya Bombo Grace ng hold up? Natabo ini siya Bombojaire mga first days, no? O kung mga bago pa lang na nagbukas ang Nobyembre. Dito sa Vista Alegre mga November 9 o kung November 1, di na ako maka-recall, but duwa ni ka barangay Bombojaire ang iya nga patigayunan sang robbery. So ang aton nga hepe sa Police Station 7 nga si Police Captain Elmer Bonilla na according siya napasakaan na ni kaso Bombojaire si Steve Baez. Actually may isa pa gini sa kaupod nga lalaki nga hindi pa man subong ma-disclose, no? So amo lang ni si Steve Baez Bombojaire ang ila sini nga naging biktima rider kag maging kuha na sila nga motorsiklo nga nahulog sa kalog Bombojaire. Kag wala nila matigayon kawat kay tungod nga nahulog na sa kalog kag nagdesider na lang o nagdesider nga magpalagyo. So subong according sa kay Captain Bonilla matagaan na sing kakarohan, no, ang natabo pala nga pagkawat, no, sang pila ka mga bagay kag posibleng may mga grupo pa ini siya. So ang lang ginasudyohan sa karon sa aton sini nga mga kapulisan. But for now, ang suspect nga ini magapangatubang siya Bombojaire sa Police Station 4 niya, ha. Duwa ka mga kaso, RA 10591 kag RA 9165 Semente Section 11 Bombojaire. So ang iya sini nga upod ita pa mangilanan subong kay under pagid Japon investigation, no, kag kundiin nagapanago ining isaya ka upod basta nadakpan na ini siya, no, si Steve Baez balik naman sa presohan. So Bombojaire yes Bombojaire. So Bombo Grace ining kaina na siya, no, nadusmo ni siya. Yes, Bombojaire, nadusmo ni siya kag nakuhaan taman gan isang video nga gahibi ni siya. Mamangkot ko sa ako nga gahibi ka kay kinbanggaan ko nila na sa natupa sa minton duwaya ka tuwi mga pilas kag ining si Steve Baez may ari ni siya ka live-in partner kay may mga kabataan ini siya nagaedad na siya sang 29 anyos. So kagina gani, no, Bombojaire, sa operation, no, sa malapit na lang gid bala matapos ang operation. Ato dito ang City Director sang BCPO si Police Colonel Thomas Joseph Martir kay ini siya, no, makabig na ini siya Bombojaire. So ginkatuan gid siya gali Bombo Grace ang City Director. Makabig na ini siya nga notorious bala na kawatan at the same time nagabaligya man sang armas pangluthang. Kay patong-patong nga daan, no, ang iyang kaso Bombo Grace. So may ari kita diri pahayag, no, nagikan sa aton mga kapulisan Bombo Grace. Yes, Bombojaire, unahon ta danay ang pahayag, no, sang hepe sang Police Station 4 nga si Police Major Richie Gohe. Una, naka-receive kita report nga may persona nga dira sa isla try nga magbaligya sa nga armas luthang. So pa-confirm ta kung ano gid ka matuod ning balita. So nagpakandak kita monitoring kag casing sa sining suspetsado. So kagina halin sa ngaga nga transaksyon nanay hasta subong na lang nga hapon na tigayon ang transaksyon. So nagkanta kami bypass entrapment operation sa against ni sa suspekta na si Steve Baez sang armas luthang. So kagina sang naga transaksyon ng aton nga operatiba together sa aton confidential asset dito natigayon ang transaksyon. So galing kay medyo tayo itong resistance kag may jutay nga linaw tayo ito agag na subdue man sa dayon kay ang backup nga mga operatiba ta ara to sa salakyan kagina nga
isa ka adventure, no. So amo to na-recover sa posisyon niya isa ka caliber 38 revolver with 2 live ammos together with the budol money nga nasulod sa white envelope. And upon search dito may na kuha pagid sa iya possession drugs. So isa to ka dako nga heat seal plastic sachet kag isa ka elongated. Estimated to daw 5 grams worth mga 38,000 pesos. So sang gindigap to di aton nga irogs may nakita ta nga may kaso diri siya sa station for dugay na sa armas paghapot man sang armas luthang. Nadakpan ni siya sa during checkpoint during the time pa ni Police Captain Real. Okay. So, Carmelo Real. Yes, so 2014. mga hindi ko ka sa kung ano nga year to. Basta ang iyan ding apprehending officer si Sergeant Binjo Balualio. Okay. So natapos na ning iya I think 6 years ni sa na priso kag to plea bargain na lang ni siya kag last year lang I think siya nakagba. Ano to sir malaba nga sundang ko? Ay ara to sa niya sa motor. Totoo mismo nakasaksak man sa motor niya. Pero hindi to nga aton nga subject to isang yung armas na transaction. Duha ni ka case ang i-file ta siya. Una, ang complaint is violation sa Republic Act 10591 sa firearms. Ikaduha nga complaint is the possession sang section 11 sang Republic Act 9165, separate complaint ini siya. Robbery case sir, may grupo ni siya. Hindi ko confirm kay ang diri sa kaso nga may ara kami record sa iya is possession of firearms. Nahabuyan ni namon na intelligence report ngati may mga reports nga nag-reach sa amon nga sa pipila ka police station dire daw involvado man ni siya sa robbery hold up I think, pero hindi ko ka-confirm kung bala na paila ni siya kaso sa iban na station. Amo Jaire. So amo to ang pahayag gikan sa hepe sa Police Station 4 no regarding sa ginpatigayon nga bypass or gun bypass entrapment operation sa kay Steve Baez. So meron naman rin mo Jaire sang pahayag ang Police Station 7 sa ilang hepe nga si Vice Captain Elmer Bonilla regarding no sa kaso naman ni Steve Baez sa ilang stasyon kag sa duwa ka barangay Vista Alegre kag Barangay Alihis no robbery hold up. So pamutsara pamatian ta ang pahayag sa COP Police Station 7 si Vice Captain Elmer Bonilla. Positively identify man ni siya through Roads Gallery na to nga previously may mga kaso ni siya prior sining paggawa niya sining nga binulan. Na-file naman natin actually ang kaso sa tong insidente dito sa Barangay Lihis kung sa diin siya niya ang suspitsado kag may upod siya nga isa pagit ka persona. So amo ning ginapaluap sa mga pulisan subong sang siyudad sa Bacolod. Bali subong hindi na-file na natin. Okay. Posible sa grupo kahit inatanaw natin sa paggawa ni nila nag-engage naman sila liwat sa same same nga activity. So in mga doubt subong mairis na siya kaya ari na nadakpan. So siguro kung may nagapangigugid man mga witi-witi nga or other group bala pero subong kahit pagdakop ni sa iya siguro madismantle na niya grupo. Namo Jaire, mo to no ang pahayag nagika naman sa Police Station 7. So mo Jaire, wala gyud kadadlaan no alin na sa presuhan, nagbalik pagid sa pag-engage sa illegal nga mga limuon kanang dugang pa nag-improve, nag-elevate siya sa iyang pag-engage sa mga illegal nga limuon. Ari naman ang pag-engage sa illegal nga droga. Posible madugay naman ni mo Jaire engage no sa illegal drugs ining suspect nga si Steve Baez.
Amo gani Bombo Grace no kag isa pa hindi man ni nga wala basihan ang aton nga ginaano diri no kay nagikan man ni sa pahayag kaga investigasyon man sang aton nga mga kapulisan. Kag ang iya sini nga mga kaso te hindi lang duha kundi tatlo pa Bombo Jaire. So nagakalain-lain pa nga police station sa diri syudad sang Bacolod. So sa gihapon nagapatigayon sang thorough investigation ang mga kapulisan sa nabilin pa ng mga grupo ya kag partner ya Bombo Jaire sa pagka pangawat nila or robbery hold up sa isa ka persona no nitang hingalanan nagresulta bala sa pagkahulog sa kalog sang motorsiklo nga ilaging kawat. So Bombo Jaire makato kita sa update man sa shooting incident sa Banwasang Calatrava. So diin ang patay diri no isa ka driver sang counter truck na giningalanan kay Jay sa Bolbora, Bombo Jaire nga taga San Salvador, Don Salvador Benedicto nga nagikan pa Bombo Jaire sa Cebu no sa province ng Cebu nga nag-deliver sang pinya Bombo Jaire. So ang sa saan to gani natabo Bombo Grace? Yes, Bombo Jaire. Sa saan to gani natabo? More or less 2 weeks ago Bombo Jaire. Okay. So Bombo Jaire, ang update dere may ara na sang suspect no. Pang wala pa siya pon nadakpan no. Kag hindi lang isa kundi duwa gid abi ka mga persona ang sa likod sa pagkamatay sang victim nga si Jay sa Bolbora nga isa ka driver. Madam naman Bombo Jaire madamo ni siya sang igo siya lawas no nga na gid sang iya kamatayon. So base no sa paglantaw sa CCTV footage sa aton mga kapulisan Bombo Jaire may ara nakita no nagsakay sa salakyan nga dalaya o ginadala sang biktima isa ka persona. So amo na tong pahinante Bombo Jaire. No nahagip man o nakita man sa CCTV footage ang isa ka habal-habal nga gidala sang sa kalalaki Bombo Jaire nga ginalantaw man person of interest kung suspect na gid no sa hindi pa man confirm no so person of interest danay. So or sa likod sa pagpatay sini sang lalaki nga si Jay Bombo Jaire kay ang nagtiro sini sa kay Jay ginapatihan nga amo ning nagadala sang habal-habal hindi iya ang nagsakay sa iya mismo na salakyan na counter truck nga ginadala Bombo Jaire. So posible no ang upod sini sang driver nga among biktima may upod pa ni siya nga naggawad sang ticket abi kung ano pa to nga ginahimo no sa ingani nga upod tapos nagsakay man sa habal-habal mudya kay nakuha gid sang CCTV camera. So masyari maayo kay klaro ang CCTV camera apang ang itsura lang do hindi gid makita sa likod siguro. Okay, masyari mamatian ta na lang no ang pahayag sang hepe sang Calatrava Municipal Police Station. Sino ganing hepe sang Calatrava Municipal Police Station? Roberto Injap. Una tabo ni ma'am ang aton nga biktima kag ang suspitsado may away ni sila pati sa duta. Bombo Grace. Yes, Bombo Jaire. Ang sa Calatrava Bombo Grace no? Oh, yes, si Police Major Roberto Injape. May ara ma'am pero ginakonfirm na rin natin ang iya identity. Identity lang gid ang para makabi natin ang sakto yung ngalan. Yes sir, pero sir paano niyo ni sir na find out nga siya ni ang suspect sir? Based sa CCTV footage, sa positive identification sang witness. Sir, mga pila ini kabilog sir ang suspect sir? Nakita ka naman sa CCTV footage, isa lang ang nagsakay sa iya. Kami na base i-report ka ng isa na posible nagawad sa ticket or wala pa nakasakay sa salakyan samtang nag-maneuver pa sa sakay sa barko. Yes sir, regarding sir sa CCTV footage, sir, ano ni ang gingamit nga getaway vehicle nila sir? Nag-base kami lang sa
wala na nag-travel ni ang victim na may upod siya. Then ang suspect na allegedly ang mga panagag pero sa victim nagasakay sa habal-habal. Pag nakaagiman na hagit sa sang CCTV. Yes, sir. So, ang motor riding, makonsider, sir, ang motor riding suspect na, sir? Hindi naman, hindi. Hindi man siya. Yes, sir. Yes, sir. So, padayon sa gihapon, sino, sir, ang inyong investigation regarding sa kay JJ nga kaso, sir? Yes, ma'am. Mamujere, so dako gid ang tsansa nga matungod gid mamujere ang mga suspect no sa pagpatay sa sini nga driver nga si Jay sa Bolbora. So isundan ta man na mo Grace ang development sina no nga insidente kay kaluluoy mga daan sang ginagom sini nga driver no ginlagas gid siya nga daan. Salamat kay mamujere sa CCTV footage no. Kay klaro kag hindi lang balagi na display lang. So nakuha gid ang pagsakay sang painante kag ang paglabay man sang habal-habal nga gidala pagid sang person of interest. So pamajayre makato kita sa syudad sang Cadiz. So, may isa ka shooting incident nagluntad kag nagresulta sa isa ka pilason no, isa ka mangunguma ang pilason kag pamajayre naigo siya sa private part sang iyang lawas no. May lang kay okay naman siya subong no according sa aton nga Deputy Chief of Police sang Cadiz PNP nga si Police Lieutenant Gina Fernandez. So pamajayre ang ining biktima ang iningalanan kay Jolito Climania. Jolito Climania nagaedad sang 48 anyos. Ini siya mangunguma kag residente sang si Chukutput, Barangay Mabini, Syudad sang Cadiz. Ang suspect amo si Romeo Villanueva. Romeo Villanueva nagaedad sang 62 no kag ini siya mangunguma man kag amo man residente man sa nasambit nga lugar. So based sa investigation sa atong mga kapulisan, ang duwa nga ini mo Jerry ay may dugay na nga pag-inaway no regarding naman sa duta na naman mo Jerry. So ang suspect no ang nagkadto mismo pamajayre sa victim kag gin tagaan niya man sa mga tinaga nga hindi amo no regarding sa duta kag sa ulihi nagpagwa ini siya sang iya nga sulpak o kon improvised shotgun no kag intero ang biktima. So ang biktima nga ibo mo siya mo ni tag-iya ka duta no kag amo ning suspect ang gusto man bala mag-agom no sang sining duta. So mo siya ang medical bulletin okay naman subong ang victim diri sa shooting incident kag ang suspect ang nakadetain sa karon sa Cadiz City PNP kag ginaulat na lang ang desisyon no sang victim kung mapasaka siya sang kaso sa suspetsado. So kombo tayo pamatian ta. Grace, digto yung gidagin tiro sa private part gidya hungod. Wala ko mo siya, kabalo kong hungod ya gid nga tinuod sa private part basta didto giniigo so kaluoy man. So kamusta to sa karon ang sitwasyon sining biktima? Oo, Jaire. Ang sitwasyon sa mga or medical bulletin sang biktima, okay naman siya. No, gapaayo-ayo na lang sa hospital pero kay lain wala mo Jaire no. Nga sa kadamdamo sang maigo sa iyalawas ti dirigid sa private part di bisan di bala fatal pero sakit gid mo Jaire. So sa recoveries no niara sulpak kag may duha ka live amos ang nakuha no sa crime scene mo Jaire. So ari pamarian tang pahayag sang Deputy Chief of Police ang Cadiz City Police Station nga si Police Lieutenant Gina Fernandez. Nang natabo si ni ma'am ang aton nga biktima kag ang suspitsado may away ni sila parte sa duta. Kay allegedly ang aton nga suspect ginbaligya niya ni ang duta sa aton nga biktima. Nga wala siya kabalo. Amo ni
nag-confrontation ni sila nga duwa ma'am dito sa ila sa lugar sa barangay Mag-init. Nag-result sa pagtiro sa ang ato nga suspitsado sa biktima. Naigo ni sa ma'am sa iya private part. Ara man sa subong sa stable nga condition kag ara sa subong sa Cadiz City Emergency Clinic. Na-recover ini ma'am ang ang 2 live amos kag ang empty shell. Ang 1 empty shell ma'am ang sulpa. Improvised shotgun. Ang suspect, ara subong ma'am, presently detained sa Cadiz City Police Station. Ginahulat pa namon anay subong ma'am ang decision sang family. Kung mapasaka sila kaso, mangunguman na sila ma'am. Madugay na sila ma'am nga may away sa duta ni kung mag-ulang kit. Nagligad pa ni ma'am ang mga previous na ni sila nga misunderstanding pati ni sa duta. Tuig na ma'am? Dugay na ma'am, dugay na. Armas pang luthangin ganit pang suspect lisensyado ini sa armas? Gina-verify pa namon ma'am. Gina-subject pa namon for verification. Kung ma'am, ginahulat na lang naton ang victim naton nga mangin stable para kung ano ang ila decision. Pero subong, ang family sang aton nga suspect naghatag na sang kwarta para ibulig sa medication sang aton nga victim. So, ang duta, no, ginapagiyahan sa suspect una aging baligya sa victim which is or tag-iya na sang duta nga ini Bombo Jaire. So amo gid bala budlay Bombo Grace no kay basta mga problema sa duta bala kay dra gid permi ginatunaan sa mga ginamo no pero maayo lang kay at least hindi gid man bala fatal no ang iya nga naagom. Kaya posible no nga nila lang ni pag saka ang kaso sa suspect Bombo Jaire kay may assistance naman halin sa pamilya sang suspect no para nga makabulig man sa biktima. So depende pa na no aton pa na kuan sang update man mo sa kag sa mga nagapanag-iya sang duta is di gina maligar or likawan no nga may mga istorya bala nga negatibo kag pag-away-away. So pamachari amo nang mga balita tano bantayan na lang ang ibang balita buwas sa unang hugnat sang patrol. So pod ang aton sining field reporter. So pamachari bantayan man ang aton nga FB live sini nga kagabi right after this bombohanay sa gabi. Sige Bombo Grace, madamo gid nga salamat. Yes, pamujari ni si Bombo Grace yung labato nag-report live sa provincial capital para sa Mansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton sa mga balita nga natipon sang patrol. 22 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi sa mga nagapamati sa 630 kHz. Subong man sa mga kabombo naton nga nagatutok mas aton nga Facebook Live mayong gabi kag stay safe gid kita tanan. Magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We